Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 9, tuig 2026. Sa gihapon, inimualagan na mo ang kurman, Bombot Siya, Blanco Hover sa mga nagapanguna. Dalakuan karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Guimaras Provincial Government tunan pa kung mahatag sang fuel subsidy. Mga operators sang taxi ginakonsiderar ang pagpanubo sang renta bangod sa oil price hike. Samtang mga motorista nagaginutok sa mga gasolinahan agod na magpatughong, maghingagaw sa medyo bulubarato pagkakasarangan presyo sa produktong petrolyo. Antes pa man iya i-implementar ining panibag-o siniyang pagpasaka naman sa presyo sa produktong petrolyo. O nga tiginalauman sa aton sining mga kasimanwa magataas sang 19 pesos kada litro sang diesel kag sumungman magataas sang 9 pesos kada litro naman sang gasolina. Samtang ang kerosene 31 pesos ged. Sa aton sining mga kasimanwa, istorya naton ina karon sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad. Di bangod sa sud-asud man sini banwang or sa sining kinagamo dito iya sa Middle East. Ginaantisipar ng asod-asod man sini nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kag subong man mayara na iya sang pila ka mga oil companies or meaning mga magagmile sini bilang mga gasoline stations. Di nagpasaka naman sa presyo sa langis sa pisar gaway pa iya maglabot sa adlaw sa Martes kung sanin amo ining natalana sini iya nga paghulag sa presyo sa produktong petrolyo. Ang kinandan sini sa announcement ta Monday pagka Martes amo nang implementation. Gin-explicar man sini sa isa iya ka micro gasoline station na operator kung ano ang sistema sa aton sini nga mga kasimanwa sa ilaman sini iya nga pagpanigayon sa price adjustments. Apisar nga way pa yan nagabot ang adlaw nga kung saniin amo ni ang sandigman sa pagsulundan ginapatuman ang anuman nga sahi isang adjustment sa presyo sa produktong petrolyo. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon istoryahan taman karon ang Land Transportation 6 kag ang PRO 6 mayara sa kasugtanan natuhoy sini banwa sa pagpasabat sa mga naulamid sa mga vehicular incidents. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, isa man ini sa mga nakita karon niya nga pamaagi agod nga madisiplina at the same time mapasabat ang mga responsable sa mga nagaklinabo sini karon niya banwa nga mga insidente nga nagkonsadiin mayara sang pagbinungguanay sang salakyan, mayara man sang example road rage kag iban pa. Ang Police Regional Office 6 nagakadapat sini orang Police Regional Office 6 ti forward sa Land Transportation Office 6 sa mga insidente regarding sa mga vehicular incidents, vehicular accident para iya nga mapasabat ang nagamaneho sa salakyan. Samtang balikanta ang mga nagapangunaman sini nga mga balita tutok kita diri anay sa presyo anay sa produktong petrolyo and then later on kumustahon taman kay sa piyak sang
chimpo bala sa sining mga tinion, mayara sa nga panyimpo nga tuman na tagiti sa init pero subong ginaulan-ulan kita. Ibalon taman kung bala mayara sa nga weather disturbance. Adriya sa bahin man karon sa pungsod na Pilipinas. Bangod sa padayon sini nga kinagamo dito sa may Middle East, na siling na ganinaton, posible nga maglabot sa 19 pesos ang pagtaas ang presyo sa diesel, 9 pesos naman sa gasolina, kag 31 pesos sa bahin sa kerosene nga ipatuman sa Martes sining adlaw kun buwas gadlaw, Marso 10. Suno kay Attorney Rino Abad, Director sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, nga nasambitan sining iyang balor sa aton sining mga kasimanwa, samtang ginahulat pa sa pungsod ining mga kompanya rather sa langis kun bala ini sila ang magapatuman sa pagpasaka sa presyo sa produktong petrolyo, staggered balaw kun gulpianay amat-amat o kun isa lang kapusdak. Sa aton sining mga kasimanwa kay ining 19 pesos kung isa lang iya ka implementasyon ini, di medyo masakit-sakit man sa karon banwa. Kung lang taon sinini mo, lately, Bombo Chris, pila gani ang presyo sa kada litro sa diesel, mayara na sa tag 79, mayara na sa tag 75. Ti pananglitan nga magadugang paginiya sa 19 pesos sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, ti medyo madako-dako o 68. Granting for the sake of discussion, 68 plus pila? 19? May 55 man. May 56, 57. Butang tabi, dira lang tao. 55, 90. Dugangan mo sang 19 pesos. Sa ton sining mga kasimanwa, ting iya sining mangin kada litro na 70 pila 78 sa aton sining mga kabumbo 78 90 close to close to 80 pesos ti mabrubudlay para sa aton sining karon nga mga kabumbo ining nasambitan nga 74 74.90 di mahapo-hapo na ini para sa aton sinikaron niya nga mga drivers ang nasambitan sini nga balor sa produktong petrolyo. Ang ginalantaw man sina diri banwa kun daily ang pag-increase, apisar nga gamay-gamay, pero mas pwede kuno nila nga himuon nga twice a week. Amo ning mga ginaplanuhan sina diri banwa karon nga tuyo, amo man sini ang ipanawagan sa mga kompanya sa gasolina nga kon pwede mayara sang daily staggered increase, pero gamay lang, pwede man nga himuon nga twice a week. Ang nasambitan sining presyo, sandig man ini sa minimum rates, pero way pa sang pinal sining desisyon na tuhoy sa premium kag subong man insurance costs, sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Padayon nga nagahulat ang Department of Energy sa desisyon sa tagsa ka oil companies kon magapasugot ini sila sa staggered implementation. Suno sa DOE, sa bahin sa Mindanao Field Office kag sa PNP, may nadiskubrihan na itong mga retail stations sa Tagum City nga nagpasaka sa presyo sa diesel bago pa man maprubahan ang pagtaas sa urang pagtaas sa presyo sa petrolyo. Di diri gani may pila na, may 45 ka mga gasoline stations ang ginadagdagan sa show cause order sa Department of Energy. Kag kalabanan sini sa ila mga magagmay sini iyang player sa patag sa industriya sa produktong petrolyo. Nagawiit man gani sila banwa kay nga kuno ang big three oil companies way iya ginadagdagan sa show cause order nga ini silang mga magagmay nga among una
nga makabatsyag sang tayog sa movement karon iya sang presyo sang produktong petrolyo. Daw sila pa ya karon makakasimanwa ang nagagwa sini nga mga bintawso nga kon lang taon lang sandig sa explanasyon ilaman lang sini ginapasanto ang ila sini iyang presyo sa kung anong presyo sa ila sini nga mga supplier. Halin sa 64.8 or 0.85 per liter ang retail station, nagabaligya na karon sang 73.20 kada litro or mayara sang 8 pesos kag 35 sentimos nga litro sa price sa hike or ang pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Isa man ini sa mga nangin na balasihan sa aton sinimakkuturan kung nagpatigayon, nagmando si President Bongbong Marcos sa pila sini ka mga insya nga gobyerno sa bahin sa executive to last time nagambal siya nga ma 4-day work week lang kita para nga makakinot-kinot kita sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Sabay naman sa Department of Education ang klase sa mga pampubliko sini iyang mga eskwelahan sa pungsod. Why kuno nalakip sa sining 4-day work week sa nga gobyerno. Sandig diri sa paig ni Education Secretary Sani Angara nga ang opisina lamang sa Department of Education amo iya ang nalakip sa 4-day work week sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Nagapabilin sa gyapon nga 5 kadlaw ang klasihan sa mga learners sa mga public school. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Una sini ginanunsyo ni President Bongbong Marcos nga umpisa subong adlaw Lunes, Marso 9, magapatigayon ang pila ka mga hensya sa idalom sa executive branch sa 4-day work week. Tinutuyo sini nga makakinot sang enerhiya kag kuryente. Lakip na diri ang pagpreparar sa posible nga pagtaas ang presyo sa nga langis tugas ang tensyon dito iya sa may Middle East. Pila ka mga report naman ang nagwa nga may lakip sini iya nga or lakip sa magapatuman sa 4-day work week kamo ang Department of Education. Samtang nagpagwa sang direktiba si Secretary Angara sa pampubliko sini iya nga mga bulutuan nga magpatigayon sang simple simple pero maayo kag subong man meaningful nga graduation kag moving up ceremonies para iya sa pagtakop sa school year. Makabulig ini para nga hindi makaangkon sang dugang pangaglastuhan ang mga ginikanan subong man mga guardians. Halin sang una sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man gid dapat sini iya nga bunggaitan gidira ang graduation ceremonies nga mga moving up ceremonies gani. Simple lang pero mga meaningful bala, no? Nga kung sa diin syempre hatagan sa nagakigo man sini iyang pagtamod ang sakripisyo man ang masunson sini iyang pagtuon kag pagsulod sa klasihan sang mga estudyante, no? Kag syempre ipabalo man sa ila nga ini in preparation sa another chapter sa ila sini nga kabuhi bilang mga learners, bilang mga estudyante nga dako gid sini banwa ang epekto man kag dako nga faktor kon makumplito mo ang imo sini iyang pag-eskwela sa aton sini nga mga kabumbo. Di bali na daiyang simple lang kag hindi man sini iya garbuso nga graduation. Ang importante sini nga maka-graduar ikaw. Ang importante sini nga maka-experiensya ka sa sini nga moving up sa aton sini nga mga kabumbo. 47 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga sa 11 diri sa bahinsang syudad. Ang local government unit sa Iloilo, no, kag sa Iloilo province, ang Department of Tourism Region 6 nagumpisa naman sa pag-implementar sa sining ginatawag nga compressed 4-day work week. Umpisa subong adlaw santo man sa ila sining nga sabat sa direktiba
no ni President Bongbong Marcos nga tinutuyo nga mag-conserve, magkinot sa nga enerhiya kag mag-abuhin sa nga fuel consumption, no, bangod man sa sining global crisis, no, sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa, no, may kantanan sa kinagamo dito iyas may Middle East, nagalawig sini banwa ang tensyon dito sa may Middle East to. Ang labing apektado sila diri, isa na diri ang pungsod na Pilipinas ang pamangkot gani sa no panimuntat man para nga magbalik na kita sa mambal na to normal kag makakonsentrar man ang mga opisyalis naton diri sa gobyerno sa aton man sini iyang mga partikular sini iyang problema man sang aton sining pungsod di ba? Sa aton sini magkasimanwa ang covered sang Memorandum Circular number 114 nga ginpagwa ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa aton sini magkasimanwa amo iyang mga national government agencies, government-owned and controlled corporations, local government unit, constitutional bodies, state universities and colleges, kag pila pa ka mga other government instrumentalities. Sa aton sinikiron niya mga kabumbuti dito kunos balasan sila tong labing una nga nag-comply sa aton sini nga mga kasimanwa ma-accommodate lang kuno ang banwa, no, ang LGU sa mga transaction sila mga kliyente from 7:30 no, AM to 6:30 PM Mondays to Thursdays. Sa aton sini nga mga kasimanwa tanan sining opisina ang sarado every Friday magluwas lang ining mga opisina nga nagahatag sang essential and frontline services. Sa duinyas to flexible work arrangement man sila, no? Sa aton sining mga kabumbo sandig naman iya sa Executive Order number 84 ni Mayor Roberta Martin Pama ining adopting energy conservation measures in support of Memorandum Circular number 114. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ti ang mando sina dire all departments, offices and units sang municipal government directed to adopt energy conservation measures consistent with the national government policies. Ang ila sining opisina naman iya 7 AM to 6 PM Mondays to Thursdays. Ang MDRRMO, ang MENRO, ang MSWDO, Rural Health Unit, magpabilin outside sang coverage sining compressed work week. Agod nga mapasiguro nga may nagakaigo sining personnel nga nabilin or mabilin nga available nga mag-serbisyo no, sa aton sining karon iya nga mga kauturan. Sa New Lucena, amo man ang nag-adapt sining nasambitan karon iya nga memorandum circular. Sa aton sining karon iya mga kabumbo, all departments, offices, units of the municipal government to adopt energy conservation measures, no, consistent with the national policies sa sining compressed 4-day work week agreement. Sa aton sining mga kasimanwa 7 to 6 man sila. Just like sa bahin sa balasan, amo man ang mga essential offices and units ang magapabilin sa regular operations. Sa bahin naman sa Department of Tourism, ini sila ang nag-adapt man sa compressed 4-day work week. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo 7 to 7 man ang ila sinikaron iyang trabaho kag mag-cater sa mga kliyente nga magapadulong sa ila sini nga talatapan kag serado naman ini tagsa ka Biyernes. Ang city government kumusta ayhan? May ara man bala sang ginatawag nga compressed 4-day work week ang aton sini nga city government nga ginapatigayon sila dre hibaloon taman ini karon sa aton man sini padayon iya nga pagpangalaga sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabumbo naton na mo maning chimpo sa karon sini iya banwa
nga makabig sini naton nga dapat magkurok-kinot-kinot, hindi lang nga magkurok-kinot-kinot, magkinot kin kita ya. Kay ti kadaman sini nagapati nga wa iya sa nga kasiguraduhan kung tubtob sa no ang kinagamo dito iya sa mga Middle East. So ekspektaron nato ng mga worst case scenario sa sining kinagamo dito banwa. Kag amo man ining isa sa mga ginalantaw naton nga sa labing madali nga panahon dapat may mga nagakaigo man sini iya nga lihok katikang ang aton sining gobyerno agod iya nga mapahagan-hagan ining mambal naton first impact nga mababatsagan naton dayon, no? Bangod sa sining ginagamo, ti ining pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo kag kang tanan sina, ti basta magambag nga masaka ang presyo sa produkto petrolyo, masunod-sunod na malang nadayon, amo ning ginatawag sini naton nga domino effect, masunod-sunod na malang ina ang pagsaka man sang presyo sang mga nagapanguna sini iya nga balaklon. That is why nga ti sa mga local government units naton, just like sa bahin sang syudad sang Iloilo, may mga patigayunon man din sila gani nga paghatag sang subsidiya sa aton sini iya nga mga drivers. Ti sa iban sini nga mga kauturan sini naton, ti amo ning isa sa mga dapat man naton iya hatagan sa nagakigo nga pagtamod. Nga magkinot gid kita, kung hindi man lang tuman gid ka importante sini ang kantuan ti mas mayo nga siguro ti mag-commute or kung lapit man lang lakat-lakato na lang abi. Para nga likaw kita sa paggasto, likaw man kita iya sa bahin karon sang pag-agunto, no? Sa tuman kamahal nga presyo sang produktong petrolyo. 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Diriman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Mga detalye sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, bantayan nyo pagbalik ta tutukan naton iban pagin sining mga balita kag impormasyon. Diriman sa aton sining pagpangalagad, mabatian ang detalye pagkatapos ang Bombo Network News. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins. Ang kag Bombo nag-improve sa Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikasyam sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 70 gasoline station iniimbestigahan ng Department of Energy dahil sa maagang pagpapatupad ng price hike. 54 na gasolinahan inisyuhan din ng show cause order. Panibago namang reklamo laban sa 18 dating sundalo at kay Attorney Baligod inihain sa Department of Justice. Isa pang kaso, posible pang isampa mamayang hapon. Abangan sa ating weather update mamaya ang low pressure area na nasa labas ng Pilipinas. Lumaki ang tsansa o posibilidad na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Ang Armed Forces of the Philippines naman nanindigang hindi bunga ng failure of intelligence ang pagkakahuli sa 3 Pilipinong sangkot sa pag-iispiya. Abangan sa ating provincial report mamaya 8 katao na sugatan sa fireworks display sa pagtatapos ng Panagbanga Festival sa Baguio City. Sa international news naman, ang presyo ng krudo lagpas na sa $100 kada bariles sa unang pagkakataon sa gitna ng epekto ng digmaan sa Iran. At sa sports, balita abangan humamaya si Alex Yala habante na sa quarterfinals ng 2026 Indian Wells Open. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Iniimbestigahan na ng Department of Energy ang hanggang sa 70 gas station o gasoline station dahil sa umano'y pananamantala sa epekto ng giyera sa Middle East sa pamagitan ng maagang pagpapatupad ng price hike. Ang naturang bilang, ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, ay partial pa lamang at tiyak na posibleng madadagdagan habang nagpapatuloy ang pag-iikot ng Energy Department sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nakitaan ng mga naturang kumpanya ng biglaang pagtaas ng presyo ng kanilang mga produktong petrolyo bago pa man ang nakatakdang pagpapatupad nito bukas. Nangangamba naman na ipasara ang mga ito at tuluyang makansela ang kanilang permit upang hindi na muli pang makapag-operate. Salig sa otoridad ng Department of Energy na mag-review sa kanilang aksyon at magpasara sa kanilang operasyon. Paliwanag ng kalihim, kung magkakaroon ng maayos na paliwanag ang mga may-ari ng mga naturang kumpanya, posibleng payagan muli sila na mag-operate, ngunit kung hindi ay tuluyan na silang ipapasara at hindi na rin bibigyan ng permit sa hinaharap kung sakali mang sila ay mag-apply pa. Ayon kay Secretary Garin, ang kanselasyon ng permit at pagsasara ay maaring ipag-utos kaagad ng ahensya at tuluyan itong ipatupad kinabukasan, lalo na kung makikita na may mabigat na ebidensya sa kanilang paglabag. Sa kaugnay na development, nag-issue naman ng show cause order ang Department of Energy laban sa 54 of 54 na gasolinahan dahil sa umunoy pagtaas ng presyo ng kanilang mga produktong petrolyo. Sa gitna pa rin po ito ng epekto ng patuloy na kaguluhan sa may gitnang silangan o Middle East. Kinumpirma ito ni Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro sa mga kawani ng media na kasama sa work visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa may US.
Nagbabala naman ang opisyal sa mga nananamantala sa kasalukuyang sitwasyon na mayroong kalalagyan ng mga ito kung saan maari silang mademanda at matanggalan ng pagkakataong makapagnegosyo. Samantala sa panig naman ng Energy Department, inayag ng kalihim na si Secretary Sharon Garin na kakasuhan nila ang 54 na gasolinahan. Partikular na anya ang mga sangkot sa hoarding na anyay perwisyo sa ating mga kababayan. Ayon sa kalihim, kakasuhan ng mga ito at ipapasara ang kanilang mga kumpanya. Samantala, nagalok naman po ng diskwento ang ilang malalaking petroleum companies sa mga driver at operator sa gitna ng nakaambang big-time price hike dahil sa epekto ng gyera doon sa Middle East. Kabilang sa mga inaalok na diskwento para sa mga driver ng public utility vehicle, transport network vehicle service at mga delivery rider. Kanya-kanyang diskwento rin ang mga kumpanya ng langis kung saan ang alok ng mga ito ay mula piso hanggang 5 piso kada litro na bibilhin ng mga ito. Ang ibang kumpanya ay nag-aalok din po ng ibang pang mga commodities tulad ng bigas at soft drinks sa bawat bulto ng petroleum products na bibilhin. Una na nga pong tiniyak ng Department of Energy ang mahigpit na pakikipag-ugnayan sa oil companies para sa posibleng pagbibigay ng fuel discount para sa mga motorista sa gitna po yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Hinikayat naman ng Department of Energy at ng Department of Information and Communications Technology ang publiko na maging aktibo sa pagbabantay sa mga nangyayaring irregularidad sa bentahan ng produktong petrolyo. Kasabay pa rin po yan ng nakaambang big-time oil price hike bukas, Marso at 10. Binuksan ng dalawang ahensya mga kabumbo, yung pong eGov PH Complaint Center upang mas mapalakas ang monitoring at masiguro ang patas sa serbisyo at sapat na supply ng petrolyo saan mang bahagi ng Pilipinas. Sa ilalim ho nito ay hinihikayat ang bawat Pilipino na i-report ang kanilang reklamo at mga obserbasyon tulad ho ng mga sumusunod. Una, kung meron pong mahabang mga pila sa gasolinhan o gasoline station o nagkakaroon na ng tinatawag na panic buying. Pangalawa, kung nagkakaroon ng fuel hoarding o higit sa kakulangan o kaukulang dami ho ang binibiling produktong petrolyo sa mga gasolinahan. Pangatlo ay kung meron pong napapansin na biglaan at labis na pagtaas ng presyo ng produktong langis sa loob lamang ng 1 linggo. Ito ho ay pasok sa tinatawag na non-compliance o hindi pagsunod sa fuel pricing. Kasama rin dito ang pagbebenta ng produkto na hindi ho naayon sa tamang presyo. At sunod din po dito kung tumatanggi ang mga estasyon o mga gasoline station na magbenta ng produktong petrolyo sa mga consumer. At panghuli, kung mababa o walang available na produktong petrolyo saan mang lugar. Apela ng Energy Department sa publiko, maaari pong idokumento at i-report ito sa eGov PH app na maaari pong ma-access sa pamagitan ng internet. Pinapalalahanan naman ang publiko na mag-report lamang ho ng tama at mag-report ng responsable. Abangan humamaya mga kabumbu, update po tayo mula dyan sa may Palasyo Malacanang, pero bago ho yan, nagbabala rin si Philippine National Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr. sa mga manager at personnel ng mga gasolinahan na masasangkot sa hoarding nitong mga produktong petrolyo sa gitna pa rin po yan ng pagsipa ng presyo bunsod yan ng epekto ng patuloy na kaguluhan dyan sa may gitnang silangan. Sa isang pahayag, ngayon pong araw ng Lunes, sinabi ni General Nartates na binabantayan ng kanilang intelligence units ang mga warehouse o bodega dahil po yan sa posibleng magkakaroon ng hoarding at kapareho pang iligal na gawain. Babalaho ng hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, kanilang aarestuhin ang sinumang maapektuhan, umaaktuhan na iligal na nagtatago ng supply para mapataas ang presyo ng petroleum products. Ayon sa general, nakabantay ang Criminal Investigation and Detection Group, ang Maritime Group at Highway Patrol Group para subaybayan ang posibleng aktibidad ng hoarding o pagtatago ng supply. Sinimulan na rin anya ng Law Enforcement Agency ang pakipagtulungan sa Department of Interior and Local Government para masuri kung tumatalima ang mga nagbebenta ng petroleum products sa kanilang nasasakupan sa ilalim po ng direktiba ng Department of Energy. Kaugnay pa rin po niyan mga kabumbu, dako ho tayo sa mga balita mula dyan sa may Senado. Ilang mga senador nagbabala sa mga gasolinahan at mga oil company na maaari daw hong managot sa batas dahil sa maagang pagtaas ng presyo ng kanilang mga produktong langis. May live report si Bombo Angelo Aganan.
Bombo Genesis, nagbabala sina Senator Panfilo Lacson at Sherwin Gatchalian na maaaring madagot sa batas ang mga gasolinahan at oil companies na magtataas ng presyo ng produktong petrolyo bago ang itiyak ng schedule ng oil price adjustment. Sa magkahiwalay na pahayag, sinabi ng dalawang senador na dapat papanagpitin ang mga establishmentong umunoy nagtataas agad ng presyo matapos tumaas ang presyo ng langis sa world market. Ayon kay Gatchalian, Vice Chairman ng Senate Committee on Energy, hindi dapat agad magtaas ng presyo ang mga retailer dahil ang kanilang kasalukuyang stock ay nabili pa sa mas mababang halaga. Samantala, ipinaliwanag naman ni Lacson na ang maagang pagtataas ng presyo ng petrolyo ay maaaring lumabag sa Downstream Oil Industry Deregulation o Act of 1998 o Republic Act No. 8479 at sa Consumer Act of the Philippines o Republic Act No. 7394. Nikahit din ng senador ang publiko na i-report sa Philippine National Police at sa kanilang local government units ang mga gasolinahang posibleng sangkot sa hoarding o profiteering pati na sa mga mapanlinglang na sales practices. Nauna lang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sapat ang oil stockpile ng bansa para sa humigit kumulang 50 o hanggang 60 na araw sa gitna ng pangamba sa posibleng epekto ng tumitibisyon sa gitnang salangan sa supply ng presyo ng langis. Samantala, Bombo Genesis, matatandaan na sinabi ng Department of Energy sa pagdinig ng Senado noong Biyernes na posibleng pumalo sa 80 pesos kada litro ang krudo ngayon o sa susunod na linggo kung paunti-unting magtataas at maaari namang umabot ito hanggang 90 pesos kada litro pag tumaas ito ng isang bagsakan, habang maaari namang pumalo sa 64 pesos kada litro ang gasolina kung magpapatuloy ang tensyon sa Middle East. Ayon kay DOE Director Rino Abad, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga kumpanya ng langis para maiwasan ng bigla ang pagtaas ng langis at hindi mabigatan ang mga consumer. Kung nanyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Director Rino Abad ng Department of Energy. Mr. Chair, ngayon yung 4 na araw, ang estimate namin nasa 79 na yung pump price to almost 80 na. 80. So kung ngayong araw tumaas pa, kaya nga ayaw ko ng 90, pero mataas ata ang chance. Ang diesel umingkrease ng $36. Okay. Ang equivalent to niyan, hatiin na lang natin yung 36, mga around 17 po. So from the 61 na pump price ng diesel, 62, plus the 17, almost 18, kaya maabot to ng almost 80. Nag-uulat live mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghiloganan. Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis. Kaunting katanungan lamang kasi parang plano ng Senado ng mataas na kapulungan na mag-hold yata ng hearing para doon sa pag-suspende ng excise tax. May kalendaryo na ba dito o nakatakda na bang araw o petsa? Yes, Bombo Genesis. Mamaya nga ay aantabayanan natin iyan sa gagawing sesyon ngayong araw dahil wala pang inilalabas na kalendaryo o wala pang schedule kung kailan ito ipipris. Pero matatandaan natin, Bombo Genesis, na ito nga ang pag-freeze ng excise tax ay nauna ng tinutulan ni Senator Sherwin Gatchalian dahil ang kanyang katwiran ay malaki ang mawawala sa kita ng gobyerno kung sakaling ito ay pansamantalang suspindihin. Bombo Genesis. Pero still may hearing kasi nung Friday parang sinasabi ng mga senador na kailangang dinggin pa rin ito yung possibilities at yung feasibilities kung ano yung magiging epekto nito. Pero so far wala pa namang na ibabahagi sa inyo kung sino yung mga guests na iimbitahan kung sakaling ituloy nga itong hearing diyan sa may Senado. Tama ka diyan, Bombo Genesis. Sabi nga ni Senator Erwin Tulfo, ang chairman ng Senate on Foreign Relations na siyang nagpapamuno dito sa hearing nga dito sa lumalalang tension sa Middle East ay magkakaroon muli ng pagdinig ngayong March 11 kung saan dun muling pag-uusapan itong sinasabi mo nga, Bombo Genesis, na pag-uusapan itong excise tax, pagsuspinde, Bombo Genesis. Yung hamon ni Senator Tulfo dun sa mga miyembro ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers na mag-resign na lamang sila dahil, well, quote-unquote, incompetence yung sabi dito ni Secretary ni Senator Tulfo. May tugon ba dito? May mga nag-resign ba? Wala pa naman. Sa ngayon, Bombo Genesis, ay wala pa tayong natatanggap na balita may nag-resign dahil noong nakaraang pagdinig ng Biyernes ay napaliwanag naman ng maayos ng Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers ang dahilan kung bakit itong kanilang mga
tauhan o kawani doon sa Middle East ay hindi kaagad-agad nakakasagot ng tawag mula sa ating mga Pilipino doon sa na nakatira o nagtatrabaho doon sa Middle East. Ang kanilang paliwanag, Bumbo Genesis, ay kadalasan ay hindi nakakatanggap ng international calls yung doon sa Middle East. Kaya yung ginawang tatry nila Senator Erwin Tulfo ay hindi pumapasok. Ang kanilang katwiran, Bumbo Genesis, ay pag doon sa local na tumawag sa kanila ay kanilang natatanggap, Bumbo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinatubad na rin po ng lahat ng korte sa Pilipinas ang 4 na araw na on-site work at 1 araw na work from home simula ngayong araw po ng Lunes, Marso 9. Ito ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na i-adapt na rin ang 4-day work week para mabawasan ang konsumo ng langis sa gitna ng epekto na nagpapatuloy na digmaan sa Middle East. Nilinaw naman ng Korte Suprema na kailangan pa rin pumasok tuwing araw ng Biyernes ang nasa 25% ng empleyado sa bawat opisina o dibisyon base sa napagpasyahan ng Head of Office para matiyak ang patuloy na operasyon. Ipinunto rin ng High Court na hindi dapat maging dahilan ang bagong work arrangement sa kanselasyon o pagpapaliban ng alinmang nakaschedule na mga pagdinig at dapat na magpatuloy base sa itinakda ng korte. Inatasan din ng mga korte na i-adapt ang conservation practices gaya ng pagpapanatili ng air conditioning sa 24 degrees Celsius, pagpatay sa office equipment kapag hindi ginagamit, bawasan ang paggamit din ng elevator at ang pagsasagawa ng meetings online. Hindi naman kabilang sa bagong work arrangement ang Sandigan Bayan at ang Court of Tax Appeals. Samantala, sa iba pang mga updates, naglabas ang panibagong contingency measure ang Maritime Industry Authority bilang pagpapanatili sa matatag na operasyon ng domestic shipping dito ho sa Pilipinas. Ito ay sa gitna pa rin po ng tumitinding tensyon sa may gitnang silangan. Sa ilalim ng Advisory Number 2026-10, inatasan ng ahensya ang mga shipping companies at mga maritime stakeholders na magpatupad ng akbang-hakbang upang matugunan ang epekto ng tensyon tulad ho ng pagtaas ng presyo ng langis, maging ang presyo ho ng shipping at iba pang mga tanker operation. Pinapasumite ho ng naturang opisina ang shipping operators ng yan po sa Marina Central Office Franchising Service ng kanilang mga business continuity plan. Kasama ho rito ang energy conservation at yan po ay sa loob ng 10 araw mula nung mailabas ang naturang advisory. Pinapayuhan din ng mga kumpanya at mga operator na limitahan o tapyasan ang kanilang biyahe at i-consolidate ang bulto ng mga pasahero at mga cargo at i-maximize yung pong tinatawag na load capacity. At yan po yung mga barkong bumabiyahe. Sali pa rin po yan sa panuntunan at approval ng Maritime Industry Authority. Pinapalalahanan din ng mga ito na prioridad ang pagbiyahe ng mga basic commodities at mga critical cargo. Sa mga magkakansela naman ng kanilang mga biyahe, kinakailangan po munang hingin at hintayin ang approval ng Marina maliban lamang sa kung ang dahilan ng kanselasyon ay technical problems na maaring magkompromiso sa operasyon ng mga barko. Ipinababatid din ng transportasyon o mga transportation agency sa mga kumpanya na may ilang paraan para humaibsan ang pagtaas ng fuel prices at ang epekto nito sa shipping industry. Kabilang ho rito ang posibleng pag-waive ng ahensya sa bayad ng mga annual tonnage fee na nakatakda ngayong 2026 o kung hindi man, posible po itong hindi na kolektahin. Samantala, posible rin pong pag-grant ng 75% na discount sa mga bayarin sa ship documents at mga certificate habang nagpapatuloy ang krisis sa Middle East. At pangatlo, posibilidad ng pagsuspende muna pansamantala sa mga bagong fee. Kasabay nito ay pinapasumite ang mga kumpanya at operator ng actual na pamasahe, cargo base fee at iba pang maaring gastusin sa ilalim po ng shipping industry tulad po ng fuel surcharge sa loob ng 3 calendar days. Agad naman pong ipatutupad ang naturang advisory, mga kabombo. Bombo International News. Lumagpas na ang presyo ng krudo sa $100 kada bariles sa unang pagkakataon sa nakalipas na mahigit 3.5 taon. Ito ay sa gitna pa rin po ng epekto ng patuloy na digmaan sa Iran na nakaapekto na nga sa produksyon at pagpapadala ng langis sa gitnang silangan.
Ang presyo ngayon ng isang bariles ng Brent crude na ginagamit bilang international standard ay nasa $107.97 matapos mag-resume ang market trading sa may Chicago Mercantile Exchange. Tumaas ito ng 16.5% mula noong araw ng Biyernes na nagsara sa presyong $92.69. Inaasahang tataas o bababa pa ang naturang presyo habang nagpapatuloy ang market trading. Matatandaan huling nakapagtala ng higit sa $100 na kada bariles sa presyo ng krudo ng US noong Hulyo po yan at 30 ng taong 2022. Nang pumalo ito sa $105.76 habang sa Brent crude naman ay noong Hulyo 29 ng taong 2022 nang sumipa sa $104 kada bariles ang presyo nito. Simula nga po nang maglunsad ng joint attack ang Israel at Amerika sa Iran, naapektuhan na ng pagsipa ng presyo ng langis ang financial markets na nagpalutang naman sa pangamba na tataas pa ang inflation, bunsod ng mas mataas na energy costs at humantong sa mababang spending ng mga consumer ng US na pangunahin namang nagpapatakbo sa ekonomiya. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, paabiso po sa mga kababayan po natin, lalo ho sa mga nagtatangka o mayroong plano na lumabas muna sa kanilang mga bahay. Tumaas po yung tsansa nitong low pressure area na maging ganap na bagyo sa loob po ng 24 oras. Natili po itong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility sa layong 1,425 kilometers. Yan po ay sa northeastern Mindanao. Bagay itong lumapit sa kalupaan ng Pilipinas at tuluyan ng itinaas ng State Weather Bureau ang tsansa nito na maging ganap na bagyo mula sa dating malabo at ngayon po ay katamtaman na tsansa na ma-develop bilang bagyo sa loob po ng 24 oras. Kung sakaling tuluyan man na maging bagyo, tatawagin po itong bagyong Kaloy. Ito na po mga kabombo ang pangatlong bagyo na kung sakali ay tatama dito sa Pilipinas at mararanasan dito sa ating bansa. Ngayon pong 2026. Natili naman po ang posibilidad na tuluyan itong papasok sa Philippine Area of Responsibility at kinalaunan makakapekto na sa kalupaan ng ating bansa. Meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo sa ilang mga usapin dyan sa may mababang kapulungan o dyan sa may Kamara de Representantes. Mga kababuti na talakay po dito yung pagtanggal o pag-alis dito ho sa tinatawag na travel tax habang pinaghahandaan na rin ng Department of Energy itong worst case scenario. Kasabay pa rin po yan ng patuloy na paglala ng sitwasyon dyan sa may gitnang silangan. May live report si Bombo Anali Soberano. Pinangunahan ni House Committee on Ways and Means Chairperson, Attorney Representative at Attorney Miro Esquimbo ang pagdinig kung saan tinalakay ang ilang panukalang batas. Isa sa pangunahing agenda ang substitute bill na naglalayong alisin ng travel tax na inihain ng ilang mambabatas kabilang si House Majority Leader Representative Sandro Marcos at iba pang kongresista. Tinalakay rin ang panukalang pagpapabuti sa pagpapatupad ng mga programa para sa socialized housing sa pamamagitan ng pag-amyenda sa ilang probisyon ng Urban Development and Housing Act of 1992. Samantala, nagkaroon din ng briefing tungkol sa panawagang pansamantalang suspindihin ang excise tax sa fuel bilang tugon sa epekto nito sa presyo ng langis at gastusin ng mga mamamayan. Dumalo sa pagdinig si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Ibinahagi ni Garin ang mga paghahanda ng ahensya bunsod sa itong labanan sa Middle East. Sinabi ni Garin, naghahanda na rin sila sa magiging worst case scenario, lalo na ang pagsirit ng presyo ng langis. Anya, posibleng tataas ang presyo ng langis hanggang 24 pesos. Ibinahagi rin ni Garin na wala silang kontrol sa pagtaas ng presyo ng gasolina, subalit ang tanging magagawa lamang ng ahensya ay i-monitor ito at i-report. Pakinggan natin si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Constraints on the price, it's also because of the high demand or a low supply. The price is now is not the highest in history, but the one coming from the one that will be implemented tomorrow will be the highest jump. We're estimating it's an deregulated industry, so we do not have the powers to regulate the price. We monitor, they report, they justify,
but DOE does not have teeth in that sense because of the law, Mr. Chair. So they report to us on what their plan is. So basically, the range is around 17 pesos to 24 pesos, Mr. Chair. Increase for this coming week, which is Tuesday up to Monday next week, Mr. Chair. So why the differences? It's different companies. And we are stripped of powers to regulate the price, Mr. Chair. Si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Inatasan na ho ng Department of Education ng mga opisina nito sa buong Pilipinas na ipatupad ang 4 na araw na pasok mula Lunes hanggang Huwebes, habang work from home naman ang ipatutupad tuwing araw ng Biyernes. Ito'y bahagi pa rin ng pagsisikap ng gobyerno para makatipid sa kuryente at mabawasan ang konsumo ng langis. Ipinatupad ang polisiya sa bisa po ng Department of Education Memorandum number 018 series of 2076 na nilagdan po nitong si Education Secretary Sani Angara. Epektibo ang bagong work setup sa mga tanggapan ng Department of Education ngayon pong araw ng Lunes at patuloy na ipatutupad hanggang sa alisin ng Office of the President. Ilinaw naman ng kagawaran na saklaw sa work from home arrangement ang non-teaching at teaching personnel kabilang po ang mga contractual at job order employees. Gayun din, ipagpapatuloy po ang unang teaching personnel ang kanilang existing class schedule at school arrangement para humatiyak na hindi maantala ang klase at mga aktibidad sa pagtatapos ng school year. Naatasan din ang mga empleyado sa Department of Education offices na magtipid sa paggamit ng kuryente. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report si Mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima at Father Flavio Villanueva nagsampa ng reklamo sa National Bureau of Investigation laban sa 18 dating sundalo at kay Attorney Levi Baligot. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario. Inireklamo sa National Bureau of Investigation ni na Mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima at Father Flavio Villanueva ang 18 dating sundalo pati abogadong si Attorney Levito Baligod. Personal pa nagtuko sa tanggapan ng kawanihan ang naturang mababata sa pari upang magsampa ng mga reklamo. Partikular na kanilang inihain ang reklamong libel at cyber libel laban sa mga nagpakilalang dating Marines o sundalo at kasama nilang abogado na si Attorney Levito Baligod. Ayon kay Representative Laila De Lima, nagsampa sila ng reklamo dahil sa mga paninirang ibinabato laban sa kanya ng mga nabanggit. Narito ating pakinggan si Representative Laila De Lima ng Mamamayang Liberal Party List. I confirm that just minutes ago ay na-file po namin itong complaint affidavit with the Office of the Cybercrime Office of the NBI. Ito pong complaint na ito is violation of Article 353 of the Revised Penal Code in relation to Section 4C, subparagraph 4 of Republic Act number 10175. In other words, a complaint for libel and cyber libel. Ano ba? Bakit po kami nagpa-file? Dahil nga po ay sinisiraan po ang aming pangalan, binibismerge po ang aming reputation, ini-smear po yung aming pangalan sa kasinungalingan na nakasaad doon sa pinagsamang sinumpaang salaysay as executed by the 18 alleged ex-Marines and also kay Attorney Levi Baligot. Nag-ugat ang reklamo sa aligasyon na kapaloob sa joint affidavit ng grupo nagsasabing nakatanggap umano ng paper bag o maleta na may laman milyon-milyon pisong halaga ng pera. Kanya itong maring pinabulaanan at itinuring na pawang kasinungalingan lamang na layon dungisan ang kanyang reputasyon. Muli si Representative Laila De Lima ang nangmamayang Liberal Party List. Yung mga nakasabing kasinungalingan doon sa pinagsamang sinumpaang salaysay ng 18 alleged ex-Marines na ako daw po ay tumanggap ng pera na nailagay sa isang suitcase and then later ay clarify ni Attorney Baligod in several interviews of his. Sinabi po niya na nagtanggap talaga ako ng pera na hindi kaya lang
Oversight lang daw yun na sinama ako doon sa mga nagkatanggap o dineliveran or delivered with yung male-maleta na mga pera of millions of pesos at sinabing hindi daw yun maleta kundi paper bag. Lahat po yan kasinungalingan. Whether nasa maleta, whether sa paper bag o sa kaanumang container, yan po ay kasinungalingan. Libel, defamation of my name, besmirching my reputation, smearing my... Pahayag naman ni Father Flavie Villanueva na ang kanilang pagsasampa ng reklamo ay bilang pagtutol sa mga paninirang ginagawa ng naturang grupo. Narito naman ating pakinggan ang supang complainant o naghain ng reklamo na si Father Flavie Villanueva. Isang pahayag to na yung panunukhang ng buhay ay kaduktong sa panunukhang ng katotohanan. Sobra na. Hindi na natin papayagan ito. Tutuldukan at tinutuldukan na natin ito sa paraan ng pagsasampa ng kaso sa kanila. Madami nang napahamak sa ginawa nilang mga kasinungalingan at madami na rin ang natikom at natakot. Pues, hindi na natin papayagan ito. Naririto po kami so that we can and should allow the truth to stand. Ang kanilang paninira sa amin ay ginawa nilang parang ordinaryong pagsisinungaling lang na hindi dapat kailanman magpatuloy sapagkat hindi ito yung likas na pagiging Pilipino. Samantala, matapos ang paghahain ng mga reklamo sa National Bureau of Investigation, agad silang dumiretso dito sa Department of Justice upang magsampa ng hiwalay pang kaso. Sa kagurana, kanilang sinampahan ng reklamong perjury ang 18 dating sundalo lumagdas sa joint affidavit na isinumite kamakailan sa Office of the Ombudsman. Itinuring ni Representative Laila de Lima na kasinungalingan ang paratang na nagkapagpulong siya kay former House of Representatives Speaker Martin Romualdez. May pangulit din niyang pinabulaanan ang aligasyon tumanggap siya ng paper bag na ibinunyag sa salaysay ng naturang grupo. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Yes, Bombo Genesis. Kaunting summary lamang, ang unang nagsampa ng kaso was former Senator Antonio Trillanes, and then sinundan ito ni National Security Advisor Eduardo Anyo. So pangatlo na, tama ba yung bilang ko? Pangatlong batch. Itong batch ni Father Flavie at itong si Senator Leila, no? Bobogran. Yes, Bombo Genesis. Ang nauna na gumawa ng legal na aksyon ay itong si National Security Advisor Eduardo Anyo. Sinampahan niya ng paglabag sa Cybercrime Act. Itong 18 dating sundalo kasama si Attorney Levito Baligot at si former Representative Mike Defensor. Habang sumunod na gumawa ng legal na aksyon din naman na nagsampa din ng reklamo dito sa Department of Justice ay si Senador o si former Senator Antonio Trillanes IV. Na sinunod naman ngayong araw ni na Father Flavie at ni Congressman o ni Representative Laila de Lima na naghain ng reklamo una sa National Bureau of Investigation. Inahain nila doon yung reklamong libel at cyber libel laban kay Attorney Baligon at doon sa ex-Marines, habang dito sa DOJ o Department of Justice ay perjury laban lamang partikular sa 18 dating sundalo na lumagda sa mismong joint affidavit. May nababalitaan pa kayo dyan sa may Department of Justice kung may susunod pa? Kasi ang dami ng pangalan na kanilang nabanggit, including yung pangalan ni Ombudsman Remulla. Yes, ngayong araw, Bombo Genesis, inaasahan din natin na meron pang mga susunod na magsasampa ng reklamo. Isa na dyan si Bureau of Corrections General Gregorio Katapang o Director Gregorio Katapang Jr. kung saan siya ay maghahain o inaasahang maghahain ng reklamo laban dito sa 18 dating sundalo at mamaya sa Korte Suprema naman inaasahan din na siya ay maghahain naman ng petisyon upang mapasuri o mapatukoy sa katas-tasang hukuman ang disbarment laban sa naturang abogado na si Attorney Levito Baligod. Patungkol pa rin yan sa mga aligasyon na ibinabato sa mga pinangalan ng personalidad. Okay, sige. Balita tayo kung sakali matuloy man yan. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bobogran. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice, Lungsod ng Maynila,
Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 26 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon mga kabombo. Tinututulan po ngayon ng grupo ng mga manggagawa at mga negosyante ang 4-day work week sa mga ahensya ng gobyerno na epektibo na ho ngayong araw ho ng Lunes. Ayon kay Santiago Dasmariñas Jr., ang nagsisilbing presidente ng Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees, bagamat may ilan sa kanila ang pabor sa biglaang direktiba, sa kabuuan niya ay hindi ito tumutugon sa tunay na pangangailangan ng mga empleyado ng gobyerno. Anya, bigo mano ang pulisiya ng Pangulo na ikonsidera ang milyong job order at mga contractual na mga manggagawa sa gobyerno na nasa ilalim po ng tinatawag na no work, no pay policy. At higit po silang mahihirapan sa ganitong panahon ng krisis. Sa datos ng Civil Service Commission noong nakalipas na taon, mayroong mahigit sa 900,000 na job worker, halos 1 milyon na job worker at mga contract of service workers sa gobyerno sa buong bansa. Git pa ni Labor Group President na ang higit na kailangan ngayon ng mga manggagawa at ng mga mamayan ay economic relief at protection at maaarian niya magawa sa pamamagitan ng pansamantalang pagtanggal sa excise tax sa mga produktong petrolyo at value-added tax sa mga paninda at serbisyo. Ipinunto naman ni Kilusang Mayo 1 Chair Jerome Madonis na maaring humantong sa doble o tripleng pagkapagod ng mga empleyado kung papaiksiin sa 4 na araw kada isang linggo ang pasok sa trabaho dahil sa pagpapalawig ng oras ng trabaho ng hanggang sa 12 oras kada araw. Samantala, ipinayo naman ang pinakamalaking grupo ng mga negosyante sa bansa na Philippine Chamber of Commerce and Industry na maaaring iakma ang naturang pulisiya sa pangangailangan ng mga industriya. Samantala, pinapaalalahan na naman po ng Department of Migrant Workers, lalo na ni Secretary Hans Leo Kakdak, ang mga Pilipinong maglalayag o call po yan sa kanilang karapatan na maglayag sa mga delikadong ruta sa gitnang silangan na sentro ngayon ng digmaan. Sa isang panayam, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na maaari silang tumangging maglayag sa Persian Gulf, maging sa Gulf of Oman at Strait of Hormuz na parehong mga delikadong ruta. Ang mga ito ay diniklara na bilang war-like operations area at war risk zones, mga lugar na may mataas na banta sa seguridad at kaligtasan ng mga manlalayag. Karapatan ng mga manlalayag anya na tumanggi sa deployment ng walang anumang parusa mula sa kanilang mga employer at shipping operators kung saan sila kasalukuyang nakakontrata bilang seafarers. Pinapayuhan din ng ahensya ang mga shipping company na iwasan ng mga naturang ruta upang masigurong ligtas mula sa banta ng digmaan ang kanilang mga barko at mga tripulante. Ayon kay Secretary Kakdak, maaring magreklamo ang mga Pinoy seafarer kung pipilitin silang padaanin sa mga naturang ruta at handa rin ang Philippine government na tulungan sila. Maaari ding simula noong nag-umpisa o maalala nga po, simula noong nag-umpisa ang gyera sa pagitan ng Hamas at Israel ay ilang beses na ring nagkaroon ng tensyon sa mga karagatan sa Middle East na pangunahing dinadaanan ng mga kalakal na petrolyo. Sa ilang pagkakataon rin ay may mga Pilipinong tripulante na nadamay katulad na lamang ng ginawa ng mga Houthi rebels na pagbihag sa kanila noong nakalipas na taon. Bago tayo sa iba pang mga malalaking balita mga kaumbon, tinutukan po ng ating mga kasamahan ng Armed Forces of the Philippines na nindigan po na hindi bunga ng failure of intelligence, yung pong pagkakaaresto, pagkakahuli doon sa 3 mga Pilipino na sinasabing sangkot po sa pang-espya. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Mula sa internal security to external security. Yung ating mga security. Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Bea Peniza. Kaugnay pa rin po niyan mga kabombo. No? Mula ho dyan sa may sandatahang lakas ng Pilipinas o sa may Armed Forces of the Philippines. Kasabay pa rin po yan ng patuloy na pagtutok ng sandatahang lakas ng Pilipinas dito ho sa usapin po ng espionage. Muli, nagbabalik si Bombo Bea. Kamusta dyan, Bombo Bea? Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na hindi bunga ng failure of intelligence ang naging pagkakahuli sa 3 Pilipinong sangkot sa foreign-backed espionage activities na natuklasan ng hukbong sandatahan. Sa isang pulong balitaan, inihayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea at Philippine Navy Inspector General Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na imbestig na nito bilang failure, bigyan sana ng focus ang mga naging efforts at orientation ng militar pagdating sa pagpapanatili ng pambansang seguridad.
Batay na rin anya sa kanilang insider threat program, lumalabas dito ang mga anyay red flags sa mga personnel na siyang binibigyang focus ng militar. Dahilan kaya nahuli at nananatiling under control ang 3 individual. Rather than looking at it as a failure of intelligence, we have to give credit to the shift in our orientation mula sa internal security to external security. Even without itong cases na ito, yung ating mga security measures are constantly being evaluated and adjusted depending on the threat. May mga periodic reviews tayo nito. And because we have these programs, may mga lumalabas na mga red flags that would give us more reason to focus on these red flags. And based on that, lumabas itong 4 na ito. And I would like to say that these are the cases considered closed. I will not delve on other ongoing cases. Dagdag pa ni Trinidad, ang pagbabantay sa bansa at sa seguridad nito ay hindi lamang trabaho ng militar at ng iba pang miyembro ng defense and security sector bagkus sa isang responsibilidad na dapat isinasaalang-alang din ng mamamayang Pilipino. Anya, ang pagkakaresto sa mga espiya na ito ay tip of an iceberg pa lamang at inaasahan na mayroon pa ring mga hindi nahuhuli na gumagawa ng ganitong mga transaksyon. Ang pagbabahagi rin ng Armed Forces of the Philippines sa mga impormasyon na ito ay para rin magsilbi itong kamalayan sa publiko hinggil sa ganitong mga klase ng sitwasyon. So we are making them more aware. Hindi naman po pwede yun nasa defense and security sector lamang ang magbabantay sa ating bansa. It must be the responsibility of every Filipino. And we have to understand that the attempt will not be physical. It will not be kinetic. Hindi ito giyera. Iko-co-op ka, bibilhin ka, simpleng paraan, trabaho, study guide, invitation to visits, na sobrang laki ang per dime, ang allowances. Dapat doon pa lang, red flag na sa kanila yon. That's why we are bringing this out in the open, yung 4 na yon. And I would even say, ito ay tip of the iceberg pa lamang. In the past, ang dami natin nahuli, we did not connect the dots. Ngayon, naulit na naman. Samantala, tiniyak naman ni Trinidad na hindi rito matatapos ang investigasyon ng militar. Katuwang ang iba pang ahensya hinggil sa mga espionage activities na ito na sa ngayon ay iniuugnay sa Chinese Communist Party. Sa ngayon nagiging cooperative at nakikipag-ugnayan naman anya mga nahuling espiya hinggil sa mga impormasyon na kanilang naibahagi at kung gaano kalalim ang mga impormasyon na kanilang naibigay. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita naman, sumuko na kagabi sa impilan ng General Trias sa may police station po yan, ang 4 na sospek na sangkot sa isang hazing incident na naging sanhi po ng pagkakasawin ng isa sa mga biktima. Ayon kay Cavite Public Information Office Chief Police Lieutenant Sarah Jane Drio, personal na sumuko ang 4 sa patnubay na rin ng kanilang mga abogado at maging ng kanilang fraternity organization. Napag-alaman din na 2 sa 4 na sospek ang nagkaroon pa ng pagkakataon na dalhin sa ospital ang biktima. Kinilala naman ang mga sospek bilang sina John Lee Tuliao, Archie Rosel, Kenneth Umpod at si John Ray Torrecampo. Samantala, patuloy naman na hinihimok ng mga otoridad ang iba pang sospek na isuko ang kanilang mga sarili at makipagtulungan sa nagpapatuloy na investigasyon ng kapulisan. Sa iba pang mga updates, nagpatupad ho ng malawakang rigodon o balasahan ng Philippine National Police sa ilan sa mga matataas na opisyal sa ilalim po ng pamumuno ni Philippine National Police Chief, Police General Jose Melencio Nartates Jr. Batay sa general orders na pinirmahan ni Directorate for Personnel Records and Management Police Major General Constancio Sinayog Jr., nakasad na epektibo po ngayong araw, Marso 9, ang naturang mga paggalaw sa mga opisyal ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Nakasad din sa order na itatalaga bilang bagong hepe ng Special Action Force si Brigadier General Kenneth Lucas na siya pong dating Regional Director ng Police Regional Office 4A o dyan po sa may Calabarzon. Habang hahalili naman sa pwesto na kanyang binakante si Brigadier General Hansel Marantan na dati namang hepe ng Highway Patrol Group. Ang nabakanteng posisyon o pwesto nitong si General Marantan ay hahawakan naman ni Brigadier General Jesse Tamayao na siya pong dating Executive Officer ng Directorate for Police Community Relations. Samantala, inasahan na hindi rito matatapos ang pagpapatupad ng balasahan sa organisasyon
At magkakaroon pa rin ang paggalaw sa ranggo ng ilan pang mga opisyal ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Oras natin, meron na lamang ho tayong 16 minutes bago po sumapit mga kabombo ang launa ho ng hapon. At update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may bahagi ng Visayas area, sa mga station po natin dyan, yung pong mga sea vessel sa Iloilo at Guimaras, ikinukonsidera na rin ang taas pasahe. Dahil pa rin po yan sa paglubo ng presyo ng mga produktong petrolyo. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Isinalang-alang ng ilang fiber boats na bumabiyahe sa rutang Guimaras, Iloilo City ang pagtaas ng pamasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo sa gitna ng tensyon sa Middle East. Ayon kay Rolando de Asis, Pangulo ng Bamosa Marine Transport Corporation, matagal na nilang iminungkahi ang pagtaas ng pamasahe dahil tumataas na rin ang gasto sa operasyon. Sinabi niya na pinayagan ng Maritime Industry Authority or Marina ang pamasahe na 50 pesos para sa regular na pasahero na may 20% diskwento para sa PWD, estudyante at senior citizen, ngunit tutol dito ang ilang alkalde. Plano ng mga operator na makipagpulong at magsumite ng sulat sa pamahalaang panalawigan ng Guimaras para sa pag-aproba. Kung matutuloy ang fare hike, planong gawing 40 pesos ang dating 30 pesos na pamasahe para sa regular na pasahero at 35 pesos naman mula sa 25 pesos para sa may diskwento. Yun talaga ang plano ng mga players. Kasi kung mag-stick lang kami sa ganitong fare na 20-25, siguro mahirapan talaga kami kung paano namin yung mga gastusin. So lahat ng mga crew dito on board, bali binabayaran pa ang nila SSS, PhilHealth, at saka Pag-ibig. At saka may libre rin sila ng food allowance. So that is 500 pag sa nighttime. Nighttime, additional kami pa 500. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay din po ng balitang yan, mga kaumbo, sa usapin pa rin po ng shipping. Nagsimula na rin pong magtaas ng singil sa pamasahe ang ilang ferry operation sa Pilipinas dahil pa rin sa naranasang krisis sa gitnang silangan. Habang ang ilang mga ferry ay darating na ho sa Marso Adjes na magpapatupad ng taas o magsisimula na sa Marso Adjes yung pagpapatupad po ng taas pasahe hanggang 25% po ito. Maging ang bayarin sa rolling cargo kasama ng mga sasakyan ay tataas na rin. Ayon naman sa chairman o nagsisilbing chairman ng Philippine Inter-Island Shipping Association na si Christopher Pastrana, hindi na nakakayanan ng mga member company yung pong patuloy na pagtaas ng petrolyo o presyo ng produktong petrolyo, kaya magtataas na rin po sila ng pamasahe mula 10 hanggang sa 30 o 30%. Iniling din ng naturang grupo sa gobyerno ng Pilipinas na dapat rin ay tanggalin ho yung tinatawag na excise tax sa mga produktong petrolyo. Ganon din ang ilang mga cost o itong mga bayarin at buwis na pinapataw sa shipping companies. Sa kaugnay pa rin po mga development, dyan pa rin po sa may Visayas area, mga kabombo, ang purchasing power ng mga mamayan sa Pilipinas. Inaasahan daw ho na hihina dahil yan sa lumalalang epekto ng tensyon sa may gitnang silangan. May update pa rin po dyan ang Bombo Radio Kalibo. Tuluyang humina at lubusang naapektuhan ang purchasing power ng mamamayan sa nagpapatuloy na tensyon sa gitna ng Estados Unidos, Israel at Iran. Ayon kay Geopolitical Analyst Professor Ana Malindog-Uy, ito ang pangunahing epekto ng karahasan sa Middle East kung saan wala nang kakayahan ang mamamayan na nasustentuhan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kasunod rin ito sa nakaambang malaking pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo na may domino effect sa mga pangunahing bilihin sa merkado. Ang presyo ng langis anya ay tumataas, ngunit ang sahod ng mga manggagawa ay nananatiling mababa, kung kaya't lumiliit din ang kanilang purchasing power at hindi na mabili ng mga ito ang kanilang mga pangangailangan kahit ang pagkain ay hindi na sapat para sa buong pamilya. Ang tensyon sa Middle East ay may malaking impact sa ekonomiya ng bansa, lalo na kung magpapatuloy pa ito at walang makuhaan ng supply ng langis ang bansa. May impact yan sa ekonomiya at mafe-feel na natin yan. Unang-unang impact niyan is oil price increase.
At alam naman natin na kapag nag-increase ang presyo ng oil, kerosene, gasoline, lahat ng energy-related products, tataas ang presyo ng transportation, tataas ang presyo ng food, at tataas din ang presyo ng lahat ng mga bilihin. Kasi connect yan. So that's one. Ang mangyayari dyan, yung tinatawag mong purchasing power ng ating mga kababayan mag-shrink, liliit, doon sa kanilang kakayahan makabili. So ibig sabihin, magkakaroon ng impact sa daily life ng ating mga kababayan. So that's one of the most direct impact sa Pilipinas. Ang pangalawa, saan kukuha ng supply ng oil ang si BBM, given na hindi natin alam kung hanggang kailan ang conflict na yan. Si geopolitical analyst Professor Ana Malindog-Uy sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Ang grupo namang Manibela wala pa daw plano na magsagawa ng tigil pasada sa kabila ng mataas na presyo ng langis. Tinuligsa rin ng Department of Energy sa umano'y kawalan ng pangil sa mga abusadong oil companies. Kumuha tayo ng report dyan mula sa Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng grupong Manibela na wala pang plano ang kanilang hanay na magsagawa ng tigil pasada sa gitna ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na bagamat nagkakaroon ng mga kilos protesta ay hindi pa may kukonsidera ang pagsasagawa ng transport strike. Sa kabila nito ay inamin ng opisyal na mayroong mga jeepney drivers ang nais munang maghanap ng ibang mapagkakakitaan dahil sa maliit na kita sa pamamasada. Kinompirma rin ng grupo na may nakarating na ulat sa kanila na mayroong gasoline station na nagpatupad ng 105 pesos ang kada litro ng diesel, bagay na kinwestiyon ng naturang transport group. Dahil dito ay sinabi ni Valbuena na tila wala umanong pangilang Department of Energy sa pagpapanagot sa mga mapagsamantalang oil companies. Anya, kung ang mga mahihirap na drivers ay hindi sinasadyang nakapagsingil ng mahal na pamasahe, ay agad na iniisyuhan ng show cause order at pinapanagot. Subalit kung ang mga oil companies ang gumawa ng pang-aabuso, ay tila pawang warning lamang ang natatanggap ng mga ito. Bakit po hindi natin ipakita yung pangil sa mga oil companies na to kapag kaming mahihirap na mga drivers, kapag may mga violation kami, kapag nasobrahan ng singil na hindi sinasadya at inireport kami, show cause order o suspension kaagad ang aming nakukuha. Pero dito sa mga oil companies na to, puro babala lang, puro babala. Walang pangil yung Department of Energy. Takot ba sila? Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mula dyan sa may Bicol Region, akyat tayo sa may bahagi ng Cordilleras. 8 katao na sugatan sa fireworks display sa pagtatapos ng Panagbanga Festival dyan sa may lungsod ng Baguio. May update po dyan ng Bombo Radio Baguio. Kinumpirma ni Police Major Marcy Grace Maron na 8 ang individual na nasugatan sa isinagawang fireworks display bilang pagtatapos ng Panagbanga Festival 2026 pasado alas 7:55 ng gabi kahapon. Ayon kay Maron, bumagsak ang firecrackers sa isang grupo ng pamilya sa bandang skating rink ng Burnham Park na nagdulot ng pinsala sa mga miyembro nito. Agad na naisugod sa ospital ang mga biktima. 7 ang na-discharge habang isa ay nananatiling under observation. Karamihan sa kanila ay nagtamo ng first degree at second degree burns. Una nang iniulat ng Philippine National Police Baguio na ang mga biktima ay may edad na 3, 17, 18, 26, 36, 47 at 50 habang isang biktima ay hindi pa nakikilala.
Kinilala rin ang mabiktima bilang 4 na babae at 4 na lalaki na karamihan ay mga turista mula sa Pangasinan. Ayon kay Maron, undecided pa ang mabiktima kung magfa-file ng kaso laban sa operator ng fireworks. Sinabi rin niya na very willing ang operator na tumugon sa sitwasyon dahil una nang sinagot ang mga gastusin sa ospital ng nasabing operator. Sa kabila ng insidente, tiniyak ni Maron na generally peaceful pa rin ang pagtatapos ng Panagbanga Festival. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng Baguio City Police Office. Actually, during the duration is peaceful naman. But then, yun nga, kaya nagkakandak pa rin kami ng investigation as to what caused the explosion, kung may negligence ba on the part of the operator ng paputok or nasa paputok mismo. So, ongoing pa rin yung investigation. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala sa iba pang mga development, ang working visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon po sa may Estados Unidos, inaasahan pong makipagpulong husa sa Filipino community at tatalakayin ang nagdaang mga kilos protesta itong mga nursing mga Pinoy na nakabase po roon. May update naman po dyan at exclusive report ng Bombo Radio Dagupan. Isa sa mga pangunahing paksa na inaasahang tatalakayin sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Estados Unidos ay ang pagsusulong ng kapayapaan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Marisa Pascual, ang Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, sinabi nito na kabilang sa mga agenda ng Pangulo ang mga usapin na may kinalaman sa kapakanan o welfare ng bansang Pilipinas at ng mga Pilipino. Inaasahan rin umano ang pagpupulong ng Filipino community sa nasabing bansa kung saan inaasahang mababanggit ang kamakailan lamang na kilos protesta ng grupong ng mga nurse kaugnay ng mga benepisyong kanilang hinihiling. Matatandaan na dumating sa Amerika si Pangulong Marcos para sa isang working visit na mananatili naman sa New York hanggang sa Miyerkules sa Marso 11. Kasama sa biyahe ng punong ehekutibo si Lady Liza Araneta Marcos at ilang miyembro ng gabinete. Nauna nang inihayag ng Department of Foreign Affairs na spokesperson na si Angelica Escalona na kabilang sa schedule ng Pangulo ang mga high-level engagements sa United Nations. Sa naturang pagpupulong, inasahang mananawagan naman ang Pangulo sa mga partidong sangkot sa labanan sa Middle East na magpakita ng restraint at muling bumalik sa negotiating table. Dagdag pa rito, ihimukin din ng Pangulo ang paggalang sa international law at sa UN Charter kasunod ng nagpapatuloy na tensyon sa rehiyon at iba pang aktibidad. Prominent area is New York and did have that big demonstrations. Marami dito yung mga demonstrations that is enacted kung if the President of the Philippines wants to highlight that, lalo na nga in demand ang nurses, they have the capability to be able to raise whatever concerns they have. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pong sports news at para sa mga fans ng tennis, mga kabombo, abante na po sa 2026 Indian Wells Open ang Pinay tennis sensation na si Alex Yala matapos na mag-retire ang 4th seed na si Coco Gauff dahil ho yan sa left arm injury. Dominante ho itong panalo ni Iyala sa score na 6-2 at 2-0 bago ho tuluyang itinigil ang laban dahil nga doon sa minor injury nitong si Coco Gauff. Makakaharap po nitong si Iyala para sa quarterfinals ang 14th seed na si Linda Noskova ng Czech Republic. Tinalo ho nitong si Alex si Noskova noong 2020 French Open Juniors quarterfinals. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station gamit yung sarili po nilang mga social media pages. Sa Luzon area, dyan po sa may bahagi ng norte, sa Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan.
Diyan naman sa may Pangasinan area at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa probinsya ng Benguet at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa bahagi po ng Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. At dito ho sa Mega Manila, pwede po niyo subaybayan ang Star FM Manila. Sa Luzon area pa rin po, partikular na sa may Cagayan Valley Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tuguegarao. Habang sa Ilocos Region naman, nariyan po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan naman po sa may Bicol Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po ng patuloy na kaguluhan na sa gitnang silangan, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Yari karon sa aton sining linya si Attorney Gaudio Didoy Hidospan, ang Regional Director sa Land Transportation Office 6. Agud yung maghatag sa aton sa dugang sining mga balita kag impormasyon. Welcome naton sa aton sining pagpangalagad, Attorney Hidospan, sir. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Aray sa udto sa Luwat. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon sa imo tagpalamati. All right. May hapon sa tanan. Yes. Yes, sir. All right. Nagpakigangot kami dira mo kay may bago nga mga ginkasugtan ang LTO and the PNP, ang Police Regional Office 6, regarding sa pag-forward sa inyo sa mga details, sa mga involved sa mga vehicular incidents, Director? Well, oo, no. Actually, din siya bago, no. Ginpasangkad lang nato, no, kay ang ining inisyatibo ginaobra na naton ini sa province of Baclan, no. Ang TK Provincial Police Office and ang LTO Kalibo naton nga opisina, no. May mga prompt reporting ng aton mga kapulisan dito sa Taga Banwa
sa Taga Police Station, kung may mga vehicular accidents ka gina-report immediately dito sa amon LTO office sa pagpangunan ni Engineer Marlon Velez, no, kaga by reason sina, no, makahatag kita dayon sang show cause order, no, ma-identify naton kung sinong liable, kaga promptly masuspend naton ng lisensya kung sino man ang makita naton, no, nga liable nga driver, no. So very effective na to, no, dito sa province ng Aklan. That's why nga nakita naton ang iya benepisyo kung pasangkaron naton sa bilog nga Western Visayas. So amo ning obra naton kag nakita man ni PRO6 RD, no, General Ligan ang wisdom sa ini nga hagna. That's why nga ginsuportaran niya man. Kag subong, no, pasalamat kita kay gina-highlight ni Police Brigadier General Ligan, no, ang ini nga MOU. May mga data sharing kita diri, no. It will ensure accountability sa mga airing drivers. Kag ang end results ni, no, objective naton sini ang disiplina sa mga drivers, no, nga mag-follow gid sa traffic rules and regulations. Isa man sa mga challenge karon, Attorney Hido Spancer, ining mga driving under the influence. Kumusta na karon ang pag-respond man diri sa bahin sa LTO with the help of aton sini nga kapulisan? Well, 2 weeks ago, no, ang aton sini nga inisyatibo diri ginpatawag ng aton mga law enforcers, mga pili na tong law enforcers sa central office, no, kag orient sila sa tsakto kag sa tsakto nga pag-usar sa aton breath analyzers. So may ara kita diri anom nga breath analyzers, pero may manug-abot kita nga siguro additional nga mga around 15 to 20 units, no, kag ini-distribute naton sa aton mga district offices, no, kag ini-share man naton sa aton mga kapulisan, no. May base maka-enter naman kami sa MOA na naman sa kapulisan para nga magamit ini, no, in the event of road crashes, kag mabalaan naton, no, in full accuracy kung ang mga na-involved sa traffic accidents nakainom, under the influence of alcohol, no, kag makita naton kung nag-exceed sila sa alcohol level, then they will face criminal liability, no. Nanutaran man naton subong Attorney Hido Spancer nga madamo sa mga show cause order nga ginpagwa ang imo sining opisina sa mga airing drivers, particularly sa mga road rage kag iban pa sa mga naga-disregard sa mga traffic laws naton. Yes, in comparison sa last year, no, ang aton nga na-issue nga show cause orders, more than 400 ka show cause orders ang gin-issue naton, no. Kag gina-aksyonan naton, no, hindi kung makita kita nga may mga reklamo, may mga viral nga video, may mga netizens nga magpadala sa aton, no, highlighting kung may mga violation ng ini nga mga motorista. Kag pasalamat kita, no, nga very active sa mga aton mga netizens sa magpadala diri sa aton. Kag it will show, no, is an indication actually, no, para sa amon is an indication of increasing public trust sa aton opisina, kay kung once nga may reklamo kag gina-aksyonan naton, it will create, no, it will increase public trust, no. So mo nang aton nga talaksan actually, no, sa aton nga mga objectives. With this nga mga hitabo karon nga daw kasubong madamo na ang naga-report dira sa mga netizen, sa mga concerned citizen sa bahin sa LTO, ba sinugang trabaho ini, Attorney Hido Spancer? Actually, na-expect na namon na, no, kay ang trend naton bla sa kadamo adlaw sang nabaton naton ginpasangkad man naton ang Intelligence and Investigation Unit. Amo ni silang unit nga nagabaton, ga process, ga issue sang show cause, ga padala sang show cause order sa natungdan. Ginpasangkad man naton, nagdugang kita sang personnel dira, no. May 3 dira ka abogado nga ga-process sang sini nga mga show cause orders, kag may mga personnel nga in charge man sina sang pag-receive kag pag-serve, no, sa mga show cause orders, kag pag to see to it nga may proper accountability sa mga airing motorists. So sa una wala ini sa Intelligence Investigation Unit, no. Ginubra naton ini, no, para nga ma-filter ang tanan nga complaints, kag
kina-ensure naton nga maaksyonan ang tanan nga complaints no as much as we can no may araman actually hindi man namon makita gilayo no gapasaga pangayo man kita pasaylo sa mga complainants nga kisa may ara kita nga madelay-delay kita lantaw pero as much as we can no gina-aksyonan ginaton ang utob sa mga reklamo, observation no kag ginapadala nilang mga viral videos and pictures. Hopefully, attorney, mag-instill ini isang discipline sa mga motorista so that nga mangin safe ang aton sini nga mga dalanon? Well, amo gina ang aton objective no kay kung sa knowledge lang ang tanan ang karabanan sa aton guro nga gagamit sang mga salakyan no kag mga pedestrians. May knowledge man kita actually about traffic rules and regulations no ang aton man sini nga kinahanglan. We will sustain the law enforcement operations para nga may masustain man nato ang disiplina sa dala no because kung wala kaga pangdakop no wala mo ginasaway why mo ginakulang attention for a traffic violation hindi no we will be ending up very tolerant sa ini nga mga violations and mahambal ang mga motorista naton nga it becomes a norm kasi mag-violate ka kay why ka man wala man ginakulang attention mo or why ka man gina-cite for violation so para sa amon disiplina gid ang kinahanglan no more than the law enforcement activities ang ginahiwat natin. All right. Okay. Attorney, idugang ko na lang may ara sang memorandum circular karon ang Office of the President samahin sa Department of Transportation sa LTO may 4-day work week man kamo compressed 4-day work week man kamo. Well, subong no we are prepared no to accede no kag mapati sa ining hagna. But ang amon opisina is I considered a frontline agency no. But sinungon adlaw gatubang kami sa tawo, adlaw interact kami. Adlaw may law enforcement kita no. Gahulat kami sang guidelines actually from central office noon. They committed nga subong adlaw mapagwa sila sang guidelines namon as a frontline agency. Kung diin lang nga unit ang pwede maka-avail sang 4-day work week no. Kaga may araman mga units no like amon district offices no. Siyempre, hindi kami amo nakadamo. So, kung frontline agency ka like our district offices, like our law enforcement, may ara nga mga units kag mga opisina nga hindi allowed mag 4-day work week. Okay, so nagahulat pa sang dugang nga mga guidelines. And well, lastly siguro, Attorney Duspan, may ulihin naton nga gisyuan sa pagkabaloko, ulihin naton nga gisyuan sa show cause order antong isa ka driver sang single nga motorsiklo nga daw kasubong nga nagasunod-sunod to naga-tail light sa isa ka driver sang salakyan. Kumusta na nakasabat na siya, attorney? Wala pa no pero na-issuean na naton sa show cause order. Siyempre ginatagaan naton siya sang 5 days from the time that he receives he received the copy of the SCO no. Well, that's part of due process. Kung hindi siya magsabat or kung magsabat siya, evaluate nato na yung sabat if substantially ma-justify ang iya actions no. But after 5 days no whether or not makasabat siya o hindi, we will be resolving it no. So lang taon natin kung anong iya sabat no. Kaya this part of due process. Naka 5 days na, sir? Though I think tuway pa no, do subong pa lang a week nato nahatag. Siguro by Monday we can by subong no, by subong or by Wednesday base mag-expire na 5 days to answer. So, lantaon naton. All right. With this, Attorney Didoy Duspan, sir, thank you so much sa imo sinigat tiyempo kag mga informasyon man gin share diri sa Bombo Radio sa luwat maayong hapon. Bombo Cham, thank you very much sa Bombo Radio kag sa tanan ninyo nga tagpalamati. Salamat kit. Deri wavit si Attorney Gaudioso Didoy Hiduspan, ang direktor sa Land Transportation Regional Office 6. Subong may mga intel units na ngagin plastar si Attorney Didoy para iyang magdugang sini nga mag-gather sa mga information sa mga airing motorists. Rason nga ti why gid sang may mga nagakasalbar subong kutob sa mga salawayon nga mga sahi sa mga driver. Iti sa nambal gani ni Attorney Didoy sinya hindi man ta gusto nga mangin do kinaandan na blang kumo gamay lang iya ang na commit sini iya nga traffic violation no paggalapas sa traffic law
pabayaan lang, hindi gid pag itawgon ang iya sining attention, hindi siya pag i-reprimand, hindi siya pag dagdagan sa show cause order. This time sa aton sining mga kabumbo sa bulig sang mga kauturan man naton nga nagapadala sang information, nagapadala sang mga complaints sa talatapan sang LTO6 ti makabig naton nga epektibo ini and eventually maka-instill gid ini sang disiplina sa mga driver nga magapadulong man sa safe nga mga mayor nga dalanon diri iya sa bahin sang Region 6, partikularmente sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Ang Memorandum of Understanding ining inisyatibo sang LTO kaupod ang aton sini kapulisan ti ginalauman sini banwa iya nga makabulig or may dako gid sini nga bulig sa bahin karon sa pagpasabat sa mga naulamid sa vehicular incident sa pagpang husisa sa kung sinong dapat nga may salabton kung kasubong nga mayara sini magluntad sa mga insidente sa dalanon nga kung sa diin naulamid diri iya ang mga motorista or shall I say mga salakyan sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. So nangin epektibo ini sa bahin sang Kalibo tigin pasangkad pagid ang implementasyon sini sa aton sini nga matag palamati. And then good news is that nga may maabot sini dugang nga mga breathalyzer o equipment para iya nga ma-share ini sa bahin sa aton sini kapulisan kag effectively ma-implementar ining anti-drunk drug driving law sa aton sini nga mga kabumbo kay ti hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga nagapanguna sini karon iya nga cause sang vehicular accident ining mga driver nga yara sa impluwensya sa makaulubog sining ilimnon. Ang iban sini gani naga-lead pa sa loss of lives sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. So kung maimplementar istrikto kag hugot sini nga mapatuman ang aton sini nga mga pagsulundan, dako sining tsansa naton banwa nga ti madisiplina man ang mga driver sa aton sini karon iya nga mga kauturan. In terms naman of sa pagdagdag sa show cause order sa aton sini nga mga kabumbo, kaaga pamagi man ina kag subong man kabahin sang due process sa pag-correct at the same time it's a matter of pagdisiplina man sa mga driver nga dapat mangin mahinalungon sa aton sini iya nga mga mayor nga dalanon. 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini makuturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pangalagad. Ang Memorandum Circular number 114 ni President Bongbong Marcos mando siniya sang temporary implementation sang 4-day work week in selected government offices. Kamahin sang broader government efforts nga ma-reduce ang energy footprints sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Suma total makakinot kita. May pila na ka mga local government unit nga nagpatuman sang compressed 4-day work week. Sa aton sini nga mga kabumbo, Balasan, Dueñas, Department of Tourism, so on and so forth. I-check man naton sa mahin karon sang city government kung may ara man bala sang ginapatigayon sini nga 4-day work week. And initial information naton is that may executive order na si Mayor Inday Raisa Treñas sa pagsunod man sa nasambitan sini nga mando nagikan iya sa Office of the President. Sa linya naton, maging kaupod naton live man si Miss Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Miss Joy, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Kaupunin mo si Bombo Cham. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Initially, may information ako nga mayara na sang executive order nga ginpagwa si Mayor Inday Raisa Treñas regarding sa compressed 4-day work week, Miss Joy?
first hour kagina sang aga nagpatawag sang emergency meeting si Mayor sa mga pila naton ka mga department heads no para nga istoryahan kag makapapanaog na siya sang executive order. Actually may ara na nga gina-draft kag perma na lang sang alkalde ang aton man ginahulat ang executive order nga ang protocol bala ang aton nga energy conservation protocol kag ang pag-adopt man naton sang 4-day on-site work arrangement kag ang alternative and flexible work arrangement para sa Iloilo City Government employees. This is sa pagsunod man sa Memorandum Circular number 114 you've mentioned earlier nga ginpapanaog sang Office of the President no dated March 6, 2026. So basically kita diri sa Iloilo City Government magasunod kita sang 4-day work week but we will make sure lang gid nga hindi mahamper ang aton diri nga operation no especially sa involving sang aton nga pag-deliver sang aton nga mga essential aton nga mga basic and vital services. So as to the operations sang aton nga Iloilo City Government Bombocham, ang mga offices nga mag-operate under usual work arrangement kag magapabilin nga fully operational no at all times amo ni ang aton nga health services ang aton kasi may mga district health centers kita no ang aton nga social welfare may ara man na sila nga mga field offices ang aton nga public order and safety ang aton nga traffic hindi man pwede nga pagka Biyernes madula sila no ang aton nga transportation and traffic management and subong man ang aton man nga preparedness man sa or response naton sa disaster and calamities. And in addition sini ang aton nga Office of the City Treasurer, ang Local Economic Enterprise Office or ang LEEO naton kay ti ang ila offices sa mga markets man, ang aton nga Business Permits and Licensing Office kag other offices nga nag-perform sa vital and essential services open niya kag under usual work arrangement kag mangin fully operational but silingon ang mga may transaksyon nga maggawan sang permit mag-renew pwede gid sila nga makabalik diri sa office no diri sa City Hall ang open lang nato ng aton nga ground floor kaya ang aton Office of the City Treasurer ara man lang niya sila sa ground floor ang aton nga BPLD ara sa pihak naton nga office dira sa may Mulye ang LEEO naton ara man sila ya sa mga markets naton no amo ni siya kag ang aton Bombocham nga mga satellite offices na bala sa mga malls like sa SM, Merrimart kag sa iban pa gid open man para nga magabaton sa mga transaksyon as to the other offices especially mga admin works ang gina-propose mag-adapt sang alternative kag flexible nga work arrangement no so we will adapt for the on-site work arrangement under sa following guidelines. Number 1, as part man sang aton nga pagkinot sang aton nga electricity diri sa Iloilo City Hall ang aton nga ano itawag ang aton nga office would be from Monday to Thursday from 8 a.m. until 12 noon and then although nga may iban nga mga offices nga why kita yan noon break no and then 1 a.m. or 1 p.m. to 5 p.m. in the afternoon so pagka Friday ang tanan naton nga mga city government employees, except sa tang na-mention ko earlier, are required nga mag-observe kag mag-perform sang community engagement related task, no? Kag field work if practicable sa ilang office. Let's say, for example, ang aton nga office of the city vet, no? So, pwede na sila yung makapatigayon sa ilang mga community engagement sa during Friday. And also, for the purposes, bala sa sining pagpapanaog sang aton nga alkalde sang executive order ang iban nga mga
employees natin, especially sa mga admin, no, administrative works. May ara lang ang kada department heads nila nga they will strictly directed to monitor sa attendance and accomplishment reports ng ilang mga employees pinagi sa virtual attendance monitoring kag work accomplishment tracker nga iga-submit nila sa aton nga Office of the Human Resource and Management Officer every Monday or the next working day. And may ara kita nga monitoring gid, no, para ma-make sure naton nga ang mga nagsunod, I mean, ang mga employees bala nga under alternative or flexible work arrangement maka-render gid sang work 40 hours a week, no? Kay tiya mo na siya ang aton nga ang dapat based sa CSC, no? 8 hours per day nasulod sang 5 days, so dapat 40 hours ka. And then may ara man kita nga mga protocols, no, on the implementation paano pag kita mag-conserve sa aton nga fuel and energy. So diri sa City Hall, based man dito sa memorandum, I think may ara man nga gipagwa nga order ang DOE, so we will follow that, no, mag-maintain ang standard nga thermostat setting at 24 degrees Celsius para sa aton nga mga air conditioning units, no. And then ang kunod to, especially sa mga offices bala nga tiwaay man niya, hindi man yung mga frontline offices, from 12 noon to 1 p.m. i-switch off ang mga lights, except lang sa aton nga mga hallways and amot ni mga frontline offices naton kag iban nga mga offices bala nga naga-serve sa aton nga mga external clients, no, and general public. And then ang aton nga mga office equipment, if applicable lamang, they will activate, no, ang sleep settings sa tanan nga mga office equipment and electronic gadgets naton. And ang iba naton nga mga inter-office meetings sa City Hall gina-encourage gid nga i-conduct ini using sang ilang virtual platforms, unless necessary nga in practical nga magano sila, no, nga depende man, no, case to case basis man Bombo Cham. Kag may ara man kita nga iga-adapt nga fleet management, no, sa paggamit bala sa aton sini nga mga salakyan, so mapagwala na sang internal memo man ang aton nga admin office. All right. Now, sa office hours, Miss Joy, anong sabahin iya sa city government? Kay may iban, 7:30 a.m. to 6:30 p.m., 7 a.m. to 6 p.m. Ano yung sabahin sa city government? Amo to bala Bombo Cham ang na-mention naton nga ang aton diri nga office would be from 8 a.m. until 12 noon kag 1 p.m. to 5 in the afternoon. Kay tiyang Friday naton nga flexible work arrangement naman kita. Kag ang aton nga mga frontline services, especially sa mga na-mention kanina, health services, social welfare, public order, usual work arrangement, same man, Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. Subo man ang aton nga Office of the City Treasurer, so may magawa dira sang ilang mga magbayad dira, open nga ang aton nga City Treasurer's Office kag ang Business Permits and Licensing Office. All right, sige. Thank you so much, Ma'am Joy, sa imo siniiyang mga information man nga gin-share diri sa Bombo Radio sa liwat. Good afternoon. Yes, Bombo Cham. Basically, amo ning overview, no, sang iga papanaog nga executive order. So we will wait na lang sang signed, no, nga executive order nga ipapanaog sang aton nga alkalde. Rest assured nga kamo dira sa Bombo, i-inform din naton kamo na nga, para ma-inform na aton nga mga pumuluyo kag iga post man ini sa social media account ni Mayor kag sang Iloilo City Government. Thank you gid Bombo Cham, kag maayong hapon. Deriwavit si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. So ginaulat na lang ang mapirmahan ining executive order kag mapatuman may kantanan man sa sining Memorandum Circular 114
from the Office of the President. 27 minutos na nakaligan sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Mga operators nagaplano panubuan ang boundary sa mga taxi unit nila. Kag checkeron taman karon kay pila ka mga gasoline station may chimpo nga ginapilahan gid kay nagahingagaw nga hindi mabtan sang big time oil price hike. Bangod gani sa sining padayon nga tensyon dito sa Middle East. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latolda sa mga adlaw
alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsubong ngang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga. Ang may luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cell. 35 minutos na nakalikad sa takna siningalaw na. Standby kay Bombo Jomar Villa. Mga taxi operators nagplano nga panubuan kuno ang boundary sa mga taxi drivers. Bangod man sa sining pagmahal sa presyo sa gatong, lakip man sina dire, pila ka mga gasoline stations, temprano pagin pilahan sa mga motorista ay nagahingagaw nga hindi na maabtan sa big time oil price hike. Mga natipon nga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Cham consider no sa Association of Taxi Operators sa Panay o kun atop nga posible magabuhin sang arkila ining mga taxi operator ining kasunod man sa pagtimbuok no sang presyo sang gatong no kag buwas kaning adlaw may ginalantaw sini nga pagsaka naman sang presyo sang gasolina kag sang krudo. Sa pagpakigangot diri sang Bombo Radio kay Perfecto Yap head sang presidente sang nasambit sining asosasyon iagin pahayag isa ang mga taxi industry sa apektado sining pagtimbuok sang presyo sang krudo kag sang gasolina no sa diin isa ni sa gina-consider kay kun lantawon ang arkila Subo naga-range from 1,000 at up to 1,400 no pesos. Ada kadepende kuno ini sa unit ti amo na kada adlaw nga dapat mabawi no sang driver nga ti mabaydan ang sining boundary. Sunod diri sa natungdan bangod nga ang biyahe subong Puraot una gid ti bangod nga malapit na lang magsira ang klase at the same time kadamo naman sang kompetensya sa dalanon. Bombo Cham tikis pila na lang mauli sang taxi driver
saya sining pamilya bangod kati dito na nagakadto ang iban sa boundary sa ila sining unit, no? So ginang pagpahayag sa natungdan, way pa man na siya ginapatuman pero ti ginalauman niya kag igapatuman inisang mga taxi operator bangod nga ti ginalantaw nga may pagsaka ni manliwat sa presyo sang gatong bumbutsan. Ti pananglitan kun mag-stable na ang presyo sang gasolina kag sang crudo ti balik naman sa normal, no? So ginalantaw gini sang natungdan nga ti basi kun subong damlani kay ti sige pang kinagamo dito sa may Middle East kun maghagan-hagan na, so may mo naman sila makabalik sa ila sining normal sining boundary ang tagsa sini ka mga operator, no? Bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo. Isa gani ni kay kun lantawon ang isa ka unit kisa nag-arrange na sa tag 20 litros mo, no? Ang ginapatughong sa nga driver sa isa ka adlaw. Ti kun magsaka abe kay subong ang presyo sang gasolina do nagadangat na sa 70, iban 69, no? Ang kada litro sini bumbutsam sa pila ka mga gasoline station adiri sa syudad kag probinsya ti sunog gani kay Mr. Yap ni Gadsimana gani do mga 50 plus malani, no? Ang presyo sang gasolina, so do nagsaka gid sa timbuok mga 10 ka pesos. Ti kangay sina kun nagsaka sa 10 ang isa ka unit makatughong 20 litro sa isa ka adlaw, ti dako na nga buhin, no? Sa ila sining income ang 200 pesos matagadlaw sining buhin sa mga taxi driver bumbutsam ti way panilabot, no? Buwas nga adlaw ang dugang sining ginalantaw sining pagpasaka sa presyo sang gasolina kag sa presyo karon sang crudo. Aribla, no, ang nangin kabahin sang pahayag ni Perfecto Yap sang Association of Taxi Operators sa interview dari sa Bombo Radio. May mga ginapatuman na 4 days a week na trabaho sa ibang mga itself ng gobyerno. That means na ang manugsakay mga buhinan, no? Ito mag 4 days a week na lang, tatlong adlaw ang kalabanan sa privado at sa Sabado ang mabuhin. So, kung ilang taon na ito ang demand sa salakyan magamay, so eventually, it would also reduce the number of taxi or jeepneys nga mag-biyahe sa atong dalanon. Okay. Sa atin kang mga operator, sir, sa taksita, may sila, may desisyon sila kung mapanubo-nubo sila anay karkila kay medyo mapulupinot sa mong income siguro, Sir Perfecto? Ginatanaw na sa mga operators, no? Base ang isang posibilidad dira, mahatag sila discount or mahatag sila subsidy. No? Kasi ang subsidy may ara naman, no? May mga subsidy naman. So ang aton purpose ang mga subsidy nga na hindi nga ihatag sa diretso sa no? Sa aton driver, but somehow buligan sila na tatawag na itong pagtawid pasada, makasigi-sigi sila sa biyahe. So whatever increase nila would be somehow addressed by ang mga subsidy naton para magtuloy-tuloy ang ilang pangita, no? Pagbiyahe. So sa case ng mga operator, ang operator tungod sa video pigado ang biyahe, or in other words, ang customers gamay, ang nagsakay gamay, we might give ang discount, no, sa aton rate, kung rin taso subong. Pila tasubong range kang renta subong, sir, pila? Depende, no, ang mga daan nagadagat sa 1,000 hasta 1,001. Ang bago naton mga 1,2 hasta 1. Sa general, 1,350, 1,4. Pero may ara-dara nga mga ibang nga mga operator nga nag-atag sa medyo mataas, no? 1,4 hasta 1,8.
Okay. Sa isa ka taxi ni sa isa ka adlaw mga pila ka litro ang patugkong nila ni Sherman? Currently sa 200 kilometers na biyahe nila, no, metro ang ginawa nato dira. Konsumo sila kung mag 1:10 mga 20 litros. 20, no? Oo, Okay. 20 litros. So kung mag 20 litros isa ka adlaw tughong kay ti taxi driver gatughong kay may pagsaka subong ginalantaw mga 15 pesos. Sir Prefecto ba masursobra mga 300 gawang buhin sila? Tingin na ko ang 20 nga na para sa diesel pero ikalabanan sa ato mga taxi gasolina na. Gasolina man. Okay. Oo, gasolina. So sige ti dako-dako lang tani mga 200 nga buhin ni sa mga driver ta no? Dako na kag sa bawo ako may convert sa bugas ka 4 kilo bugas. No? Ako gani. Si Mr. Perfecto Yap sang Association of Taxi Operators of Panay o kon atop Bumutsam. So na sa mga considered na magluwas nga ti sa kamahal sang gatong at the same time ang kompetensya man dalanon no kay ti subong hindi lang man taxi mo damo na sa mga biyahe man na makakompete sa ila no may mga Grab, may mga motorcycle rider kag kun ano pagid sini nga mga pasahi man sa transport vehicle ang nagabiyahe diri karon sa syudad kag sang probinsya sang Iloilo. Kag amo man ay iban sining mga taxi driver nakapulop mangkot kita do medyo mapulupinot gid man no sa ila ang biyahe subong Bumutsam kag dugang padaan ning ti gisa may mga may mga adlaw nga do pamagid ka gamay ang pasahero ilabi nga ti nagahilapit na makarondaan ang pagsira sa klase Bumutsam sa sektor karon sang taxi industry. By the way, naka-check kita diri ho, medyo nag-upload pa nila kani ang pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Iloilo, naghingagaw no ang iban sila nga mga motorista nagsulay gid no Bumutsam iban sila nga nagamotor sa pagtughong no kay ti buwas sila nga adlaw gani naluman sila ang liwat naman no nga pagpasaka sang presyo sang gasolina kag sang krudo. Kadungan sini may pila diri ka mga customer, pila sini ka mga bumalakal ang nadismaya no bangod sa may pila ka mga gasoline station diri o kun hindi lang guro pila ni kundi do tanan gid guro nga gasoline station diri ho based diri sa gin-check naton ang nagadumili na o kun nagabawal na sila sa pagbaligya sa sining mga krudo kag ang gasolina gamit ang container. O kon mga galon-galon ni Bumutsam. Kay na diri sa area sang Ortiz may sa gasoline station may mga nagkaladto kay banublo burn out kuno kina diri sa area sang Jimbasa ho. So kalabanan sining mga business establishment may elevator o kon ano ni ang generator no stand corrected sini. Sa aton sining mga kabombo tiga tughong na sila sang gasolina may diri nagkaladto do 4 gito ka galon dala niya. Bumutsam ugaling way sa ginpasugtan no nga tugungan ang dala niya nga galon kay based diri sa DOE advisory no kun Department of Energy Advisory at sa may mga paskil na ni no nga mga gasolinahan Bumutsam nga nagabutang diri ho Tagalog pagani ni no ayon sa patnubay ng DOE ang pagbebenta ng fuel ay kasulukuyang para sa mga sasakyan lamang at direktang ikinakarga sa fuel tank upang matiyak na may sapat na supply para sa lahat. Subot silingon para gid laman sa may mga fuel tank no mga tangke ka motor, tangke ka salakyan kag ginadumili sini ang pagbaligya na karon sa container sini nga suludlan Bumutsam amo na kinang ibanti wala man sa may mahimo no kag hindi man pagrisgo no sa pila ka gasoline station ang ila sining ang ila sining trabaho sinada no bisan 2 or 3 la ka litro so way gid nila ginapasugtan Bumutsam kay basi kuno nga i-monitor kag sila pa ang balikan no ti mabudlay na mo na nga bisan anon ka pamilit sang iban nga tughungan so patuman ini sila sang istrikto sinig karon adri sa may syudad sang Iloilo. Aribla ang unang kabahin kay natigayon ta diri mapakagungutan ho ang isa diri ka driver no sang salakyan
matugong sa kuntani kay nasang iya sining 2 ka galon o 3 ka galon siniya kun container sini nga suludlan sang gasolina kung sang sining crudo bumutsam. Ari si Rene Dordas nang ma-interview diri sa Bombo Radio. Isa generator pala namon nagamit kay amo na ngamon nga kay diri kami pirmi tingala kami subong kay amo na. Di pali pila tanay ka litro inyo? Bali 10 liters 10 liters. Kay brand out daan. Kinanlan. Di pa kumuhalin? Sa Aldiger lang Aldiger? Kay diri kami pirmi balaan nila na. Kay may mando ko nung DOA nga muna kay gasunod bala sila. May imo na mo ni kay amo na ila patakaran may imo diya. Sige. Nabatian si Rene Dordas sa Bombo Champ no ay naglawig interview kay dali sa daan to kun din mangita to patuguro kung din pwede ka tughong to Bombo Jomar para nga tughong sa ila sining generator. Amo gani no kasi kun huidan ta karo kag maglain bote bla. No, ti nagngita la sa to anay pero ti sunod to sa pump boy na plop mangkot na ton ado kabilugan na ni kuno no bisan di ka nung makadtong gasoline station amo man ang ila sining sini no mo man ang ila sini kuno nga patakaran Bombo Champ no sa aton sini nga mga kabombo may naglahog-lahog ganito kinamo nga isak motorista man ati kun gusto yigid matugungan iya sini nga generator kung pwede malamahan kere basi kung pwede madulong to sa gasolinahan no. So kung ang ila generator portable pwede na nila makarga sa ila sa lakyan kag dito na lang tugungan kung amo gi man nga sistema nga hindi pwede nga magkarga sa galunan. Yes, Roger that na amo man gani sunod diri sa mga pump boy kay nabutang sini di dapat direkta gid nga makarga sa fuel tank no sang crudo o kon gasolina Bombo Champ mo na problema karon kon ang imo generator sini basi do balike dako no do di mo man na siguro makarga Bombo Champ dalon mo to sa gasolinahan no mo nang problema sa madlag ko sini nga generator bla mga gas-supply siguro sa mall no tiambot kung paano nila ni makargahan ang ila sini nga mga generator beto magani kay naghambal nga kati kung tangke pwede man na i-full tank mo tong salakyan tapos saipon mo naman saiponon mo naman to spihak no tapos balik ka naman to kargahan mo naman tangke sa salakyan mo no ti do medyo maiwat guro kag mote-ote no mo sina nga mga proseso Bombo Champ sa aton sini nga mga kabombo may pila ka mga motorista kina naghambal nga to pasugot dam lang kay tinsendihan Manila ang ining patakaran sa Department of Energy no actually kun why ni ang why ni ang kinagamo to sa Middle East why man ni kunogin stricto iban sini gani bakal tag sa litro mo nga suludlan sa nga battle pero subog ti ginadumilian anay bangod sining ka-limit no sa sining presyo o kun sa sining supply sang crudo kag sang gasolina actually natigayon ta diri mapakigungutan ang isa diri ka pump attendant no sa aton sini ka mga kabombo si Gerald de la Cruz ginpahayag sini 3 na nislaglik adlaw no nagapatuman sa amo sining pasulundan kay naglibot dira ang mga personnel sang DOA kag nagpangpaskil no sining sulat nga tigabawal sa pagbaligya kag kung sino ang mahimo nga mag-violate sini so pwede magapangatubang sa nagakaigo sining penalidad Bombo Champ ti sunog diri sa natungdan no ti ginasunod la nila kun anong mando although nga ti may pilagid kuno ka mga motorista nga hindi malikawan nga nagalain ang buot ti way naman kuno sila sa may mahimo kaysa nga ti sila balikan sa ulihi kag basikon sila ang ma-monitor sa Department of Energy. Ari blas si pabati no ang nangin kabahin sa pahayag ni Gerald de la Cruz no balilid man ni siya sang mga pump boy dira sa area sang Isak gasoline station sa may Ortiz City proper Bombo Champ. Uway gawas may papatubong. Naman. Kasi iban barato pa sa iban mo. Sa bangi tama ka no? Hindi ka mo hindi makamok pa barato na. Ano may gabasyo lang. Gabasyo kami sa kada Martes sa Chris. Ang isa di kita tadi may papel ang DOA. Ano ini sa sir? Nagnabawalan nila ako ng mga galon-galon. Kay pag-ording wala. Saan mo bisa? Sang katatlo sa mga adlaw. Katatlo na presentation. Pero sa una karga ka mo galon-galon? Oo. So ano kunong rason nga daw hindi sila magpakarga galon?
para makatilaw man ang tanan. Pag delikado kung mag-support ka sa balay mo sa gasolina. Iban ko nila, no? Ginasupot, no? Inordeng nila. So bali, pero may nagatinguhaman diri magadalaman galon. Nabawalan ginamon. Tenong ginambal, no? Amo na iya ka DOA nga implementasyon. Why man sila gabae sabi? Why man? Igara man so may mimo man lang. May mimo man, no? Kamo damo na gining price nyo, no? Mo na sa. Buwas ko rin increase. Kamusta sa supply, sir? Amo gyapon na hindi man ina. Bastante mo why makamugalimit si Sak sa lakyan yung muli na patughong mo, tang to tang man mo. Ting gusto nila tugong sila kay puan pa puli. Dumala na. Sige, thank you. Si Gerald de la Cruz, Bamucham, sa papakigangutan diri sa Bambo Radio. As to the supply, sang gasolin kag sang crudo, double bastante man kahit dako mas lang kompanya mo, no? Sa aton sini nga mga kabombo diri nga nag-operate diri sa syudad sang Iloilo. Amo nagaling ti hindi man nila maghambal nga bisan damo ang iyang sing supply, no? Magpinagusto na sila magpatugong. So gasunod man sila gihapon sa kanang mando karon sang DOE, no? So kung paano nga mahagan-hagan ining supply karon sang langis diri sa may syudad man sang Iloilo, Bombocham. All right. Amo ang latest no diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat ganda Bombo Jomar sa imo sining follow-up report. So, muna, hindi na pwede tughong sa mga container nga niyo. May mando na din Department of Energy nga dapat direkta nga tughong lang sa salakyan. Ay isang pwede nga magbutang iya sa ila sini nga mga container. Amo na to ng isa sa mga problema man or makabig nato na challenge, for example sa mga mayara sa generator bla nga preparar iyang mag-brownout natukiban ini. It so happen nga brownout ang pila ka portion sa city proper kagayna pinaghingagaw kung tani ito yang ang personnel sa isa ka company nga magbakal sang gatong o galing may mando na ang DOE nga hindi pwede naglibot patuguro kundi ito sa makapangita o galing suno gani sa mga attendant dira sa gasoline station ginpatuman na ni sa panggabilugan. Di paano inam-address karon? Standby kag ginalauman man nga mingin malawig ang pilahay karon naman iya banwa kay buwas na ipatuman ining big time oil price hike sa produktong petrolyo. Hindi nga hingagawon ni nila karon kay para buwas hindi na sila magpatughong makalikaw sila sa pagtughong. O galing kiti, paano kung pagkadason sining semana may another round of oil price hike? Ay sila sa may mimo, kunti mapatughong man gyapon pisar nga nagsaka na sang pila ka pisos. No? Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Ang provincial government sang Guimaras ginatunan man kung maghatag sang fuel subsidy. Okay, ti ginalantaw man to sang taga Bamusa gani nga mapasaka sila sang ila panukot sa plitihan. May dugang nga mga balita kag impormasyon si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Bombo Champion and sa Guimaras Provincial Government kung parehas diri sa siyudad sa Iloilo may plano man bala nga magbutang or put up man rin mag-implement sa fuel subsidy. Suno diri kay Governor Lucille Nava ang gobernador diri no sa probinsya sa Guimaras. When it comes sa fuel subsidy kinanglan sang dako man diri nga liway o nakuluwaan man diri sa pondo. So, nitaan siyang paagi. But as of this moment, ipungkuan pa ini siya o put sa local government units dire sa probinsya man sa Guimaras. But nakalabot ini no last time sa ila. Kung madumduman diri naton sa Bombo Radio man, nga ginpamalabagan ini or nagsulat ini sila sa opposition man ang mga alkalde sa kabanuhanan sa probinsya sa Guimaras. At the same time, si Governor Lucille Nava sa tuyo nga pagpataas man diri sa plete sa mga pasahero sa fiber boat no may biyahe diri Guimaras Iloilo vice versa bungod kiti dako ini siya nga kadulaan man abi para sa mga pasahero. So now kay may ara na sa fuel crisis
kada nako man ini siya nga pagpamakog para diri sa mga fiber boat operators. So might as well istoryahan diri sa Guimaras Provincial Government kung ano man din na considerations diri nila. Kaya last time ginta matukan diri nila, pero basi as of this moment no Bombacham or sa sini naman ng mga tinion kay buwas nga adlaw masaka naman diri ang presyo sa gatong. Specifically abi para sa mga fiber boats is crudo, no, diesel ang ila diri ginagamit man sa karga diri sa ila man yung tangke. So kung kuan ini siya kasi may mga considerations na kay di tanan man diri apektado sining nga crisis nga na-experiensyahan naton in result diri sa conflict dito sa bahin man sa Middle East. And aside from that no, kay ni ara man diri sang 4-day work week sa bahin man sang mando man diri sang presidente, ang gina-consider lang sa buong or i-practice lang diri sa Guimaras Provincial Government is energy conservation, no. Limitahan ang pagpasiga man diri abi sa mga appliances kag i-practice no kag posible mas i-consider man diri ang virtual or mga work from home. But ang ini nga mga tupiko Bombacham is istoryahan kung kuan pa sa Guimaras Provincial Government and kag ginagani as mentioned nga atong mga fiber boat unit operators nakatalana sila nga magsulat probably this week ipadala ini sa kay Governor Lucille Nava and at the same time sa mga alkalde man diri sa probinsya sa Guimaras kung ano ang ila man diri nga iproponer no para diri sa plitihan man nga hindi man maperde. So hambal diri sa gobernador nga kinanglan idampigan ang kada isa, wala man sila kuno pilion sa transport sector man or sa mga computer, kinanglan mag-meet halfway kuno sang kada isa tungod tanan man apektado. Ipabatibalan naton ang atong nag-interview kay Guimaras Provincial Governor Lucille Nava. Actually, so syempre ang mga usual talang siguro ang energy saving mechanisms, no? So kami sa Capitol, I'll just state for example sa Capitol, no? We go out at 4:30. And however, may declaration ang president nga daw 4-day work lang ta, no? So but hindi pa namon way pa kami nag-implement because we have to make our own internal rules for that. Dapat may internal rules kami kung anong himuon namon kasi sometimes pwede na siyang it's either you limit for 4 days lang pero you extend the number of hours, or you might not extend the number of hours but you do work from home, no? So we will see the strategy kung paano namon himuon, pero definitely affected kami mo and all of us here in Guimaras. So maybe ang sa per municipality level naman, I would be asking them siguro kung ano man ang ilang mga energy saving strategies, but definitely mo ang ginanamon pagi para nga hindi maapektuhan todo ang Guimaras nun. About the recops, mga plete ba sa fiber boats, kaya last time nagsulat ang aton ng mga units, price, fair price sila. Okay, there was an instance nga nag-amuna, pero during that time, ang response namon, during ang LMP namon, all the mayors, headed by other mayor, John Edward Gandosong Gordan, nag-write kami opposition sa Marina. And so, wala nag-take effect ang hike. So, maintain namon ang plete. But now, nga may ara, isang problem or crisis bala sa fuel, kung maayo sila abiliwat. That one, we have to sit down first. Tanaw naton, kaya dapat may proper communication between syempre ang mga operators and syempre ang naka-officials. We will see kung anong may mo. Basta tandaan nyo lang, whatever we do, it will be for the good. And or we meet halfway para hindi man matamaan ang aton nga mga transportation nga and protection ng tapagid ang aton gidya nga mga Guimaras no. Will the government entertain the idea of providing subsidies sa fuel? We will think about that if it's possible, and may ara kami leeway for that, tanaw-tanay ang ngamon funds for that. Kung pwede man lang feasible, then why not? Basta ang importante sa tanan nga we take care of the welfare of the people first. Bombacham si Guimaras Provincial Governor Lucille Nava. So, istoryahan pa rin, wala pa ginagana. Actually, man sa formal, banda, hindi pa ini siya official. And istoryahan pa, no, sa mga operators. At the same time, sa local government units sa probinsya sa Guimaras, Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Jimitili Piliona. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline Piliora. Di sa ton sini nga mga kabombo amo lang gid man ni ang pinaka common abing matabo
pananglitan iyang may magtaas ang or magulang ang presyo sa produktong petrolyo ni ma-adjust kag mapaayon ginang mga nagagamit sini katulad ng lamang sang mga motor bangka naton kay hindi sila banwa nagagamit man sang produktong petrolyo ni kon magtaas gani hindi man butsilingon nga abagahon na lang nila kundi pasama ni nila sa mga sumalakay. Di ang mga sumalakay, madugangan naman ang ila sining labagahon man. That is why nga ba ni Mayor ni Governor Lucille Nava sa inyo dapat mayara sang win-win solusyon ni nga hindi man matamaan ang mga operators ang mga biyahero no parang hindi man sinior makanay-kanay lang apisar nga may epekto ged sa gyapon pero hindi lang may maway lang sang sektor nga may mataman. Ang iban sini nga mga balita kag impormasyon itugyan aton sa iban sini Manus Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapo lamang program kaupod naman sa kay Tita Rinsin. Isi Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bagong mga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday. This is Tita Regine. Balikay kita para sa kahapon lamang program. It's already the 9th of March 2026. And baldag na lantanagid naman nga magpagawa sa ating mga jackets, sa ating mga payong especially kay nagaulan-ulan ang ating panahon. Let's hope hindi mag-develop into a bagyo. Anyway, mag-aulan man sa mga beautiful stories ang ining program sa sininga hapon. Salamat sa mga nagpadala sa ilang mga kasaysayan para sa kahapon lamang program, and to those nga may ara man nga ginpreparar kag inog padala na diri sa kahapon lamang program. Salamat in advance. You can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ang mga kasaysayan and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapal Street, Iloilo City. Chill kita anay, relax kita anay gamay, and enjoy the stories sa saninga hapon. Mamati kita sa atong ambahanan para sa inyo. This is from Lindy Katikista. Break. Good afternoon. Welcome sa KLP. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod
Pagod na ako sa'yo, makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break! 2:14 ang atong nga oras. Break kita na, whatever it is that we're doing. Pwede man, no? Makaka-multitask as always. Pero break anay, whatever it is. Nagagamo sa mga isip nyo da. Enjoy ta anay sa mga istorya. And if you can remember, last Friday, ginsuguran ta basa ining sulat ni Lola Rose ng Tigbawan kung sa diin she was telling us about the plans ng iya nga mga anak nga magpa-birthday sa iya. Well, kung siya lang, according sa iya, daw wala na siya gana kay ti dumalain iya nga pamatsyag tapos dumanog bagyo pasadto. Pero nagambalang iya nga mga bata nga tisli nila nanay ang birthday mo sa 6 pa ang bagyo, sa 4 birthday mo yan sa 6 pa. So wala man siya sa may mahimo, although naghambal siya nga ti sige bahala ka mo da, pero hindi na ako yan makapanghimo, hindi na ako makabulig sa mga hilikoton, pero tinaghambal mo lang ang iya nga mga bata nga sila kuno ang bahala. Alright, so from here, sugpunan ta ang sulat sa aton ni Lola Rose ng Tigbawan, and later on, we're going to show 2 pictures nga ginapi diri sa aton when she wrote her story. 2:16 sa hapon, ari ang kasugpon sa iyang sulat.
Inday Regine, November 6, alas 5, nagmata na ako. Kay tuyo ko, masimba ako. Pero daw masubsob ako, kag nagbalik na lang ako higda. Sang madala ko na ang lawas ko, nagkadto ako sa garden, kag nagtigaang ako, kag maghuluhigda. Pagka alas 6 ng gabi, nagpauli ako. Nagsulod ako sa balay, nagsulod man si Ramram, kag naghako siya, naghalok. Siling niya, "Happy birthday, Lola. Kamu ni Papa ang nagpadako sa akon." Hambal ko sa iya, "Ram, nga tama ka init ang lawas mo? Ginatrangkaso ka man?" Tapos siling niya, "Oo, 3 na kaadlaw, hindi ako kabangon." So inday alas 7, nag-alabot na ang mga pagkaon. Ginpang plaster ni Rika kag Princess. Hambal ko sa ila, nga nga ginasukob-sukob pa, hindi lang pag ipamutang sa dahon. Sabat nila, para nami man tanawon Lola So inday, tapos nila plastar, ginpanawag ang tanan nga mga kaapuhan. Kag ako ang nangadi, kag ginapicturan nila ako, kag ginkantahan sang happy birthday. Si Rika, ginhatagan niya ako sang bouquet. Dalahalok sa akon, "Happy birthday, Lola." Sabat ko, "Salamat, gid." Day, nagatanaw lang ako sa akon mga kabataan kag kaapuhan, nga nagahakop sa dahon sang saging sa ibabaw sang lamesa. Nalipay gid ako, kay mansig sila hakop. Ako iya, nagatanaw lang, kay nakapanyapon na sa payag. Kanami lang inday, kay pagkatapos nila kaon, kuha lang ang dahon, kag ihaboy. Ti, wala na sang hulugasan. So nagbudol fight gali ka mo. So pagkatapos nila kaon, nagpauli ako kay sa balay ni Sinay sila nagtipon. Abi mo inday. Pagsulod ko sa akong kwarto, natulugan ako dayon kay kaluya gid sang lawas ko. Pero pagkaaga, nagkadto ako gihapon sa akong nga garden kag nagpamunyag. Hambal ni T, "Lola, hambal mo mulain ang imo pamatyag. Pauway ka lang anay." Sabat ko, "Madala lang ina karon kung sige ang obra ko." May isa pagid nga sakit ang nag-abot sa akon. Natubuan ako sang guros-guros sa bilog ko gid nga lawas. Kag tama paabi ka katol, kag ginaimnan ko lang sang bulong nga si Teresine, kay abi ko ginatake lang ako sang allergy. Kay halin sang dalaga pa ako, allergyhon na ako. Pero isa na kabulan, sige gihapon ang pangatul ko kung gabi. Gani kaduha ako na manibin, kay hindi ako makatulog. Sang hindi na kita ako makaagwanta, gindala ko sa manugbulong. Ginambalan niya ako, nga may nasalapay ako kuno sa puno sang kawayan, sang pagpanghawan ko. Ginambalan niya ako nga manguha sang dahon sang kawayan, kag kabugaw, dahon sang bayabas, kag lagaon kung maligo ako. Amo na ang akon nga ipamunlaw, kag amuman ang akon ipanibin, pero sigihon ko lang ang pag-inom sang anti-allergy nga bulong. So nagliga ng isa ka bulan. Nadala ang sa tiyan ko, kag sa likod. Pero inday kada Domingo, nagasimba gid ako. Pero isa lang gid ka Domingo, nga gintusmog ko ang akon kamot sa bendita, kag ihaplo sa akon butkon, kag maghambal. Diyos ko, panasa ang mga katul ko sa kamot ko kag sa paa. Abi mo inday, pagkagabi, wala na ako nagpangalot. Okay na ang akon nga tulog. Subong, kun adlaw, isa lang ako sa garden. Kay si JJ, ginkuha ni Lynn, kay ginpaatipan niya kay Jean nga umagad niya. Bisa nagalain ang amon buot ni T, pero ginpabayaan lang namon. Hambal ni T, "Lola, babay ilang, hindi talang paghinga buton, kay wala, kita sina sa mahimo, kay sa ila inaangalan." Kung magabot or magkadto diri si JJ, pakanalang. Inday ang ginalainan ko lang, kay sang gamay pa si JJ, wala nila gindi para. Do ano bala nga, 4 ka tuig ang pag-antos ko? Ginpasaylo lang ni Lynn kay Jean, nga hindi gani kaatipan sa kaugalingon niya nga mga bata. Palan mo inday, sa Sinay tani sina ang magasto sa pagpaeskwela kay JJ, kay kuhaan niya sa masugat dulong kay JJ, pero hindi magsugot si Lynn, kay siya lang kuno. Ti, gipabayan na lang ni Sinay, pero duha lang kabulan ang sugat dulong sa ginasuhulan ni Lynn kay
Naghambal si Kay kay Jean, hambal niya aga. Pilang ginahatag ni nanay sa nagasugat dulong kay JJ. Sabat ni Jean, 2.5. Ay, kadako gadi. Kita na lang ma, kwaon ta ina. Tungod kay hindi magaling si JJ sa amo ni daddy niya, si Lynn Gid ang nagtawag kay JJ. Kinabalan niya ang bata, nga didto lang siya kay tita niya Jean. Susugod sadto, hindi ko na masweto si JJ. Akigan mo gani, habalan niya ako, hambal ni Nanay Lynn, didto lang ako kay tita Jean. So inday, wala ako makahibalo, nga mapauli gali si Lynn sa Enero 13. Mga alas 6, bago lang ako nakaabot, mabakal ako tani isang tinapay, pero gintawag niya ako. Hambal ko, mabakal ako tinapay. Hambal niya, may puto diri. Sige ang palapit niya, kay ti hambal niya kay ti. Ba, wala gid magakako si ti kay mamaya ba? Wala magsabat si ti. Ako naman, hambal niya sa akon. Si nanay, wala gid magsugat sa akon ba? Ti madulong ka man sa akon, tun magbalik ako. Hambal ko nga, sano ka mabalik haw? Sabat niya, sa Enero 20. Ti, madulong ka? Sabat ko, hindi. Abaw, palangga yagid si sinay, kiti sugat dulong yagid yung mag-abot. Hambal niya. Wala lang siya makahibalo, nga si Ramram iya nagahagad sa akon. Ano gid abi ang makuha ko? Kay bali wala ako sa ilang duha. Bisan pangumusta kung paano ako, wala gid gani nila ginahimo. Maayo-ayo lang iya si Sinay, kay kung magmasakit ako, tawgan lang ina ni Ti, dayon niya padala sang kwarta, nga inong bakal bulong. Kagin pa islan niya ang akon nga pustiso. Pero si Lynn, wala yagid ginahambalan ang mga bata niya. Nga kung suguon ko, mapati man, kay ti kami ni lolo nila ang nag-atipan sa ila. Maayo iya ang mga bata ni Sinay, kay malapit sa akon. Ila binagid si Ti, wala agid ako sang isaway sa iya. Ila binagid, kay wala gid siya magbulag sa akon. Duha kami ang nagapang garden. Abi mo inday, hindi man ako mabudlayan sa pagpamunyag. Bisan tama nakalapad ang duta nga among ginatamnan, kay gintakda ni Ti sang motor kag hose inday. 5 kaplats ang amon dahon kamote. Lapad ang tugabang, ang okra lapad man. Kung mag-harvest ako, ginadala ko na sa tinda, kay hindi man masambot sang laswa, kay masumod man kung adlaw-adlaw. Abi mo inday, dako na ang payag nga ginatulugan ni Ti, kay nakabaligya ako sang petsay, bali 700, ginbakal ko sang kawayan, kag ako lang ang namanday. Ang sa ibabaw lang ang akong ginpaobra kay mataas. Ang dingding kag berha, ako lang. Subong malinong na ang akon kabuhi, kay wala na si JJ nga akon alatipan nun. Inday, dugay ko natani iniihulog, ugaling kay ginahulat ko ang picture nga ginapadevelop ko kay Princess, kay siya ang nagpicture, kay sako pa siya sa eskwelahan. Hasta nga nag-abot na ang bulan sa Enero, wala ipagihapon mo pa-develop, kag wala akong mangintapos ang akong sulat. Inday bulan sang Enero, bispiras ng fiesta diri sa Tigbawan. Sang aga sina, tama kaluya ang lawas ko, kag nagakulurog ang mga unod ko. Laban lang ako higda, hambal ni Ti, nano ka lola? Sabat ko, kaluya lang sa lawas ko. Hambal niya, ay ano abi, kay nagapamanday ka pa, kapoy lang ina, ipahuway lang, kay makadto ako sa balay, kay mabulig ako didto pag ihaw sa mga manok. Kag dayon niya lakat. Pagkahapon, nga wala pa si Ti, ginbuburan ko ang mga manok, kagintapos ko gid ang mga bulunyagan. Pagka alas 7, nagpauli ako, kag dayon nagsulod sa kwarto, kag maghigda, kag natulugan ako. Pagmata ko, nagkadto ako sa balay ni Sinay, kag nakita ako ni Ti. Lola, siling niya, may linaga sa kaldero, igalwan ko ikaw. Abi mo inday, wala man ako magkaon sang kanon. Naghigop man ako sang sabaw, kag nagtulog diwat. Pagmata ko sang aga, nagkadto pa ako sa garden, kag namunyag. Pagkatapos ko pamunyag, naghigda ako. Ugaling, tama kasakit ang tiyan ko. Nagpauli ako. Pagsampot ko sa balay ni Ay, hambal ko ay, may luya ka dira. Kag ginatagan niya ako, kag dayon hugasan, kag ginpapa ko.
Ang iban ginusap ko, ang tunga ginpang-cross ko sa akon mga pulso. Inday samtang kinakross ko ang luya, naghambal ako, usog-usog, balik sa nag-usog. Pagkatapos ko pamanyos, naghigda ako, nabatyagan ko gid, nga ang hangin nagapundo sa sulok-sulok ko. Inday, mayo gani, kinakasulod si H, kagin pangabay ko siya, nga tawgon niya si tito niya. Pagsulod ni Agot, hambal niya, ano nay? Hambal ko init ka sa heater, kag ibutang sa lipid, kay putson ko, kay ibalang ko sa sulok-sulok ko. Sang natapos yan na ang ginpaobra ko sa iya, kinambalan niya ako, diri ka lang higda sa sagwa, para kung manawag ka, makabati kami. Inday ginhigtan ko ang akong tiyan, kag magsulod sa kwarto. Ginpaandar ko ang radyo, rosaryo, kag nagra-rosaryo pa ako. Sa natapos na ang rosary, nangamuyo ako sa mahal nga Diyos, nga buligan niya ako nga maayo dayon ang ako niya pamatsyag. Abi mo inday, kada magtulog ako, nagarosaryo gid ako, kag nagapangamuyo sa mahal nga Diyos. Kay ako lang isa, kay si Rika, dito na nagatulog sa inabalay. Si JJ ginkuha man ni Lynn. Si Agot, maayo man kung makatulog siya sa balay, maayo man hindi, kay sa balay sang barkada niya, siya nagatulog. Indagin pasaylo ko sa Rika sa ilabalay, kay nagasalig ako nga diri man si Agot. Si T nagsaylo man siya tulog sa ilabalay, kay kun ara si tito niya, wala siya tulugan. Pero subong, diri siya nagatulog sa balay, sa garden, kay may mga manok siya nga ginaatipan, kag baboy. Inday, diri ko nalang tapuso na nanging kasaysayan ko halin sa November 6, 2025. Ginlakipan ko sa pictures para makita mo kung ano kadamo ang mga apo ko. Wala dira si T, kay may ginkaduan. Inday, anagapong ko sa prente. Sige, let's show the picture. Palihog, engineer. So, nagatpong ko sa prente, amo ina si Ramram. Ang bata nga nakapula, amo ina si JJ. So, Inday, diri na lang kutob ang akong malawig nga sulat. Madamo nga salamat sa pagbasa mo ang matinahuron. Lola Rose, Sangtig Bawan. So, amo na, nakapink amo na si Lola Rose. Tapos, ang sa printe, kano amo na si Ramram. Tapos, ang kadamuon sang iya nga mga apo, pwede natin ma-show. Ayun, sa pamilya pa lang, bastante na, no? Kag nag-boodle fight sila during her birthday. So, wala hulugasan. After kaon, ginhaboy lang ang saging nga among ilang ginhapin. Nami ilang gid, no? Belated happy birthday gid sa imo Lola Rose. Enjoy life, enjoy your gardening. Kag sa gihapon, padayon ang pag-istorya sa mga naagihan sa kabuhi diri sa kahapon lamang program. Salamat gid. Alas 2:29 ang atong nga oras sa atong nga pagbalik sulat ni Nonoy sa 2nd District ang aton nga igadulong sa inyo. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Wala di Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang Saliwat Excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14. Sabado, magasugod, alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mong adlaw, alas 11 sang aga.
sa tion sang Holy Mass. Ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabay na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga. Ang may luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag. Balik kita diri sa KLP, alas 2:32 sa aton nga oras. Let's proceed sa pagbasa sa story ni Nonoy sa 2nd District. Dear Tita Regine. Tawag lang ako sa akon hayo nga Nonoy sa 2nd District. Tita ako may kisaysayan man nga mientras ako buhi, hindi ko gid malipatan. Nagsugod dini sa nagaedad pa lang ako sang 8 ka tuig. Nagagaray kami nga 3 nga magpalakaisa nga magpahalab sang karabaw. 3 kami nagasakay sa isa ka karabaw, tita. Sang hapon na nagpainom kami karabaw, masadya nga nagasakay nga 3 sa likod sang karabaw kay pilas ang dalan magpainom. Naglumpat ang 2 ko kapakaisa, tita. Kag ako lang nabilin sa likod sang karabaw. Kag sang nagdulog ang karabaw para nga mag-inom, nahulog ako, tita. Kag sa ulo sang karabaw ako nag-agi. Kag di malas gid, nagsangat ang ako na wala nga dulunggan, kag nabitas gid ini, tita. Ay agay. Sumayo lang, wala magsentro sa mata ko. Oh, gaylibio na ko pauli. Upod ang 2 ko ka mga pakaisa, tita. Gilayon, gindala nila ako sa hospital sang Kabatuan. Mga 6 p.m, kagintahi isang doktor ang dulunggan ko nga nabitas. Tita sa nag-ayo na ang akong pilas, nagagaray naman kami sa mga pakaisa ko nga maglagsanay kami sa sangasang paho. Sa ako na ang ginlagas ang upod ko. Nahulog ako sa sanga, kag diretso gid ako sa idalom, kag nabali ang tuo ko nga kamot. Di kundi, hibi naman, pauli sa balay, pangaki ni tatay nga, hindi hamak. Tita Mayo lang, kay arang akon iloy nga nagapangapin sa akon. Kag naglikid ang mga tinuig, mga 18 anyos na ako. Nag-obra ako sa construction, dira sa Mandurriao, dira pa kadto sa may hospital. Kag napauli ako diri sa Iloilo. Mga 1 ka bulan ang pag-obra ko bilang laborer, ginsugo ako nga magsaka sa 2nd floor para kuhaon ko ang tubo nga ginagamit magpatiko sang kabilya. Tita, sa nga to na ako sa ibabaw, waay gali malansang ang kahoy nga ginpatungan ko. Tita, nahulog ako una ulo ko. Gasalinggit mga upod ko, kay nagdulot gid ulo ko sa duta, tita. Mayo lang, kay basa ang duta. Abi mo, tita, bisan bakiras, wala gid ako bakiras o bali man. Salamat sa Diyos nga wala ako maano. Kag naglikad ang mga tinuig, 24 anyos na ako. Nagpasimpalad ako sa Manila. Ang akong trabaho, pangkiskis ang lumot sa building dito sa Makati. Tita, 3 floors or ika 3rd floor naman, halin 3rd floor naman ang nahulugan ko. Tita, gahayangon ako sa higad karsada, semento pa abe. Sa kaluoy sang Diyos, buhi ako, tita. Nagpauli na lang ako diri sa Iloilo. Mga pila ka bulan pa lang ako nga nakapauli. Nagambal ang among kapitan nga ma-training ako sa army bilang BCHT.
So nag-training ako 3 ka bulan tita, kanaka-graduate ako sa pag-training. Nagpauli ako sa amon. Natabuan nga bispera sa fiesta, ginhagad ako sa tatay sa akong amigo nga malagaw sa kafiestahan sa Piak Barangay. January 26 ang gabi tita, nakakita kontra ang akong pakaisa sa balay nga amon ginkaduan. Kay ara man ako, ginsaway ko sila tita. Naakig ang iya nga kontra, kaginsumbag niya ako sa lubot. Kagipamangkot ko siya, nga ginsumbag mo ko. Sabat niya sa akon, "Tiano, matesting ka?" Sabay uyat sa iya hawak tita. Ang ginhimo ko, kay gapong ko ako sa sofa, naglumpat ako, sabay hunos ang akon armas, dala tiro sa iya tita, kag napatay ko siya. Ayabaw. So nagpanago ako sa Negros, mga 5 ka tuig ang pagpanago ko tita, kag pamanday sa construction ng obra ko, bisan nga wanted pa ako. Tita, sa syudad ako gatiner, kaysa sa Savannah ako ga obra sadto. So nakakita ako textmate, taga Sibalom Antique, dito siya sa Manila ga obra, timbang sa sulod sang balay. Kagin pangalagaan ko siya, kagin baton man niya ako tita. Nagpauli siya October 21, kay October 23, birthday niya tita. Nagkadto ako sa ila, kay nakita ay kami sa San Jose, kag nag-upod ako sa ila balay, kag dala na pamalayi tita Regine. Halos pa lang, hindi gid gusto si tatay niya. Pero ang nanay, okay man, gani, ginkasal kami. So bisan wanted ako tita, ginkasal kami 2005 sa Hall of Justice. Si Judge Amuni ang nagkasal sa amon tita. Nagbusong siya, nagbata sa babayi, November 17, 2007. Sanduha na katuig ang edad sang bata namon, tita, nagbusong naman siya. Sang 7 na kabulan ang iya nga ginabusong, nadakpan ako diri sa amon barangay. Napriso ako tita. Nagpauli ang akon asawa kag anak sa Antique, kag dito niya ginbata ang ikaduha namon nga anak, February 15, 2009. So nagligid ang 2 ka tuig, 2 man ka tuig ang bata, nagdalaw ang asawa ko sa nangaputotan, December 25. Nagbusong naman siya tita, nagbata September 30, 2012. 4 ka tuig ang gintiner ko sa nangatita. Ginbiyahe ako sa Muntinlupa 2013 kag nakolonya sa Mindoro. Nakalaya ako 2017, March 23. Parolado ako 5 ka tuig. April 19, 2022, ginkuha ako sa akong parole office sa Batchaw nga mag-obra sa Ilabalay. Mga 1 pa lang katuig ang obra ko. Kabalo ka tita, sa Batchaw ko ga-obra sa Antique. Ako ga-pauli, or ga-obra ako, tapos sa Antique ako ga-pauli kung Domingo. Gani, tagalaunas ang kaagahon, ako ga-pauli tita, o alas 7 sa kagabihon. September 23, 2019, mga 7 p.m., nagpauli ako nga hubog, gasakay sa motor, nagbungguan ay kami sang auto sa Tigbawan, diragid sa may Taytay tita. Mga 80 ang dalagan ko tita. Gindala ako sa hospital sang Gimbal. Ang silin sang doktor, wala na ako, patay na ako. Gindala ako sa Western, patay man, silin sang bayaw ko. Pero gintakda nila ako oxygen. Nagbalik ang ginhawa ko tita. Bale, ang wala ko nga paa, bali. Wala ko nga abaga, kag unto ko nabingaw. So 1 ka bulan, kag tunga ang tener ko sa hospital. Ang asawa ko ang nagabantay sa akong tita, kag nakagwa ako sa hospital. Ang asawa ko naman ang na-admit, tungod may ginabatsyag siya sa tinae. Colon cancer ang iya balatian. Ginoperahan siya, pero lala na ang iya ginabatsyag tita. Napatay siya June 30, 2023. Subong ako na lang ang nagaatipan sa 3 ko ka mga anak. Ang subang, first year college. Ang ikaduha, grade 10. Ang ikatatlo, grade 7, tita. Puro babae ang 3 ko ka mga anak. Kagpasensya ka na sa ako na agi, kay nagaburon ang panulo ko kung magdugay ang akong nga pagsulat.
So ari diri ang matuod ko nga ngalan, kag gabay nga sa maayo ka nga lang alawas. God bless you, tita. Again, this is Nonoy sa 2nd District. Hindi man lang lahob, no? Mga inagyan mo sa kabuhi. Do ka prone accident sa imo, halin pa sang bata ikaw, kapila kapagid nga nahulog, ha? Samtang nga nagaubra ikaw sa construction, and then nakatiraw ikaw, nakapatay ikaw. Nevertheless, sige gyapon ang imo nga pag-ubra kay ti nalagyo ikaw. Pero solihi tinadakpan kagid, pero ha, married ka na sa nadakpan ikaw. And then may 3 ikaw kakabataan, kag sad to say, ang imong asawa wala na, and subong parulado ka na, kag ikaw na ang nagaatipan sa imong mga kabataan. 3 girls gid ang ginbilin sa imong asawa. So kabay ha nga mangin maayo kagid nga nanay kag tatay sa imong mga anak, kag kahibalo ako nga mapisan ikaw nga klase sang tao, kag hindi mo gid no pag-i-allow nga mapabayaan mo ang imong mga kabataan, ilabi na gid ang ilang pagtuon. I'm sure nga suportado mo sila, kagabay nga madamo man sa miyembro sa imong family ang nagabulig sa imo, kag we pray for good health para sa imo, para nga maptakuran mo gid ang pag-raise ng imong mga kabataan, kag puros pa ina babae. So halalungan gid. Nonoy sa 2nd District, salamat gid sa pag-share mo man sang imong mga inagihan sa kabuhi diri sa KLP. Alas 2:43, sa pagbalik naton, requested to be read today, March 9, Monday, from Lavender Mom sa 2nd District. Sa pagbalik sang kahapon lamang program with Tita Regine. Nagasala kabala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Third story naton, kag diri naman kita sa sulat ni Lavender Mom sa 2nd District. My dearest Tita Regine. Christian greetings. Trust in the name of our Lord Jesus Christ, who lovingly cherished and sacrificed for us for the sins of all human beings. A pleasant afternoon sa inyo, Tita Regine, sa tanan nga staff sa inyong istasyon. Ginagreet ko man sa happy listening ang mga senior citizens, nga mga letter senders ng KLP, nga sa pihak sang ilang mga edad, pero nagasulat pa sila, kag nakasulat pa sang more stories nga makahatagid sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan sa mga tagpalamati sang KLP. Hi! Hello, Tita Reg. Kumusta ka na? Pasensya gid tita, subong lang ako nakatsyempo sa pagsulat naman liwat sa KLP. Kay man, sigid ko permi. May mga kabataan, kag kasapatan pa ako nga gina-attender. Once again, this is Lavender Mom to share again my story nga hindi ko gid malipatan, kag akon gid madumduman, kapin pa kung nag-iisahanon lang ako. Daw hindi ako mapahamtang kung nga ang nagkalatabo ini sang una
Sang high school ako, dangat mag-college ako. Kung wala kami sang klase, nagasunod ako sa mga daraga kag soltero sa amon baryo, panugob pamayle sa palibot sang amon baryo. Ang amon suga ang ginbugkos nga lukay kag binakbakan. Pwerte kasanag sang amon dalan Tapos, ang upod namon nga iban, bisan lao ang dalan, masapatos gid. Ginabit-bit nila, kag didto nila ginasuksok pag-abot sa baylihan. Pati payong, may dalaman kami, kay basi kon mag-ulan. Tapos, sa baylihan na, may nagabaligya sang box, Tita Reg, kag ang mga nagabakal sang box, ginahagad na kami nga masaot. Kalabanan sa mga nagabakal, may mga edad na. Ginahagad nila kami masaot. Kung hindi gani kami magsunod, ginakaraan nanda kami kalibayon ko. Kag pati man ang mga upod ko, ginasugo nanda kami mauli. Tapos mag-inarte gani kami masaot, ginalawag na kami sa microphone. Nga sagi kuno kami kaadto sa baylihan, tapos artehan kun hagadon nga masaot. Ginalawag yun siya. Dito na may man kami Gani, kada hagad katawo sa amon nga masaot, Tita Reg, ginasunod dayo namon. Tapos isa ka bes, may isa ka laki nga nagapamirit gid nga masaot. Nga hindi taken kay kapoy na kami. Pero ginapirit na gid kami. Kag mga kig pagani. Di nagamba ko sa libayon ko, kung sa duwa ko kapakaisa, ambal ko kas. Sige pare, santa siya saot Isa kontra 4. Ginambalan ko ang tawo. Nambal ko sa iya, okay lang sa imo manong masaot 4 kami parison mo. Waay untat-untat ha. Ang mauntat, pierde ha. Tapos na nagsaot na kami baw, nami man yuhum katawo. Kay pwerte daan tamon magsaot. Do sa piho lang ang tao 4 gidabi kabilog daraga iya pares mo. Tapos nagdangat sa 3 ka oras ang amon disco. Kay ang music, daw puro na lang pang disco. Ang tao, nagpaluyana. Kay nagatindog-tindog na lang. Do tamad na magsaot. Tiginambalan ko siya, Tita Reg. Hamba ko sa iya, ano manong, surrender ka doon? Disco ta Ano, pigaw? Nagapamirit ka nga masaot. Tapos hindi ka makatapos-tapos. So, amo to naguntat na lang kami saot. Kay kapoy na ang tawo nga nagaparis ka namon saot. Tapos kaagi pagid, nga namayli kami, Tita Reg. Pagkaaga, mga 9 a.m., nagpabanwa ako, kay mabalik pa ako sa city. Kay tuyo ako, kay nagpamayli kami sinang gabi. Sa nagsakay ako sa jeep pa city, natulugan ako. Nagapalanamgo ako, kay nagabulunggo sa pasahero sa akong tupad. Tapos sa batyagan ko, nga nagpundo ang jeep, kag namurag-muragan ako. Pagbugtaw ko, pensar ko, sa diin ako man. Nagasakay gali ako sa jeep, abi kuya sa balay lang ako gaturog. Tapos galingin pa akong ulo, kay nagtulok ako sa palibot. Hambal ko, diin ako man. Hindi na ako katultol kung sa diin na ako. Tapos naglakat naman ang jeep. Sang nagpundo na ang jeep, kag nagpalanaog na ang tanan ng mga pasahero, nakita ako ang simbahan sang Haro. Ang muto, nadumduman ko, nga ara nagali kami sa plaza sang Haro, kag manaog nagali ako sa jeep. Pagkatapos hadto, may ara pagid, Tita Reg. Isa ka bes, namayli naman ako, kag pagkaaga, mga alas 11, nagpabanwa ako. Kay tungod nga puwerte ako katuyo, hay natulugan na naman ako sa jeep, dalamguhanon pa ako. Nakibot na lang ako, kay nakabugtaw ako sang ako nabatian, nga may nagarosaryo. Tapos may naghambal nga, Diyos ko, patawad, buligi kami Lord. May ara man naghambal, nga praise the Lord, hallelujah. Gani, namurag-muragan ako. Pensar ko, Tita Reg, ay ano ini man? Nakita ko ang mga pasahero nga nagapanik, kag nagapangamuyo, kay ang jeep gali nawad-an sang prino. Puwerte kadasig ang dalagan sang jeep,
kay durulhugon abi ang karsada. Mayad lang gani kay patag ang karsada sa ubos. So amo to nagpundo ang jeep sa ubos. Gani nagpasalamat ang mga pasahero. Nagasarala tanan ang iban nga mga pasahero. Akon takan hay tulog kay tuyo kay pamayli tana akon ubra. So hasta na lang anay diri ang akon nga sulat Tita Reg. Kabay nga makahatag maninis ang kalingawan sa mga tagpalamati sa imong programa. God bless you always, Tita, and more power to your program. Lovingly yours, Lavender Mom of 2nd District of Iloilo. And P.S. Tita Reg, sa letter ko sa dito, daw wala mo na gets kung anong buot silingon sa tinaga nga panugob. Ang panugob, tita, isa ka kinaraya nga tinaga nga ginagamit diri sa nabukid nga bahin sa segundo distrito. Ang buot silingon sa panugob, tita, something na daw wala bala naga-absent nga kung sa diin to gani nabalaan niya nga may binayli, nagakadtugid. Okay. Sige, tandaan ko gid ni new word for today. So, ang ini nga tinaga ginagamit hindi lamang si binayli kundi sa iban pagid nga aspeto. Halimbawa, sa isa ka okasyon. So, salamat gid ha for sharing with me the meanings sa sining nga word nga panugob. Kay kinray agali ini nga terminolohiya. So panugob, salamat gid, though something nga hindi mo ma-resist. Like kaangay sang inyo ginaobra, kung kabalo ka mo nga may mga binayli sa kundi-indiin, hindi nyo gid, mapunggan ako ugalingon nyo. Kaghala, so good mga kapatid, mabayli gid. Thank you gid so much sa imong share diri sa amon Lavender Mom sa 2nd District. Sa una tuod, no, ang masultero kag dalaga, especially kung diligid dya, ining mga baile-baile nga ini, wala gid sang may mga ginapalampas nga mga okasyon, kundiin ang baile, pasugtan man o kung hindi, mangita gid sang paagi, na bala nga, kung gusto, may paraan, kung ayaw, may dahilan. Ang iban gani, no, ginashare nila diri about sa mga baile-baile, kung hindi pagpasugtan sang ginikanan, anong ginagawa? Tipunon ang sapatos, bayo, tapos ihulog una sa bintana, dayon madason sila, or di gani may mga friends na nga nagahulat, nagapa-sipong-sipong para hindi makita sa mga ginikanan, and then ululupod sila, no? Makibot na lang ang mga ginikanan, uy, wala di bata ako, or kung kaisa, hindi mo madakpan, kay ti kabalugid, no? Magtihin-tihin kung magpauli na halin sa bailihan. But anyway, ang imo naman niya, anong epekto sini is of course, tuyo kagid pagka next day. But siguro, padayon ng pag-eskwela or siguro padayon ng pagtrabaho. So sa jeep ikaw, sa salakyan ikaw nagakatulugan. Kag may mga beses nga may nagakalatabo na gali sa sulod sa jeep, pero wa maan kaya kay ti tulog na tulog ka. Nagaparang damgo pa ikaw. May mga taya na lang yung mga aksidente, pero ikaw, wala kagidya kahibalo. Kay ti manami ang imong dalamguhanon, kay manami ang imong tulog because natuyo kagid sang panugob. O, gingamit ko na ha. Panugob sa baile. Thank you so much, gid, sa liwat. Enjoy na enjoy mo, gid, no? Ang imong pagkadalaga, ilabi na gid ang regarding sa pagpamaili upod sa imong mga friends, imong mga pakaisa. Kundi now, may gina-share kagid nga story diri sa aton. Salamat sa liwat sa imong gin-share diri sa amon Lavender Moms sa 2nd District. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi... Mga kabombo kabay, nga nag-enjoy ka mo sa mga stories ng inyong nabatian sa sininga hapon. Ako yan mas mag-enjoy more if ang inyo naman yung mga istorya ang inyong ipadala diri, especially sa mga wala pa nakaagi share sang ilang makasaysayan diri sa KLP. Very much welcome gid ang inyong luyag nga i-share or mga experiences ninyo. Luyag man ninyo nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Palihog, you can email those stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ang mga istorya kag ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man ipadulong diri sa istasyon sang Bombo or ikaw gid mismo ang maghatag, iagi, ilabay ang imong istorya diri sa istasyon sang Bombo, diri sa My Sky City Tower, diri kita sa Mapa Street. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita buwas. Sa gihapon, ining nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.